ng Pilipinas. Adlaw kita subong sang Domingo, Hunyo 26 tuig 2022. Sa ato mga kabombo, ang Bombo Report sa Sunday edition. Ang sarang ninyo nga malantaw sa Facebook Live, i-type lang ang Bombo Radyo Iloilo, sarang man ninyo kayo batian sa inyong mga cellphone. Mag-download lang sa Bombo mobile app sa amon YouTube channel. Pangita lang ang Bombo Radyo Iloilo kag sa amon yung website, ang www.bomboradyo.com. Subong nga hapon, ako inyong mga kaupod, Bombo Rezi Bordon. Kagkaroon sa ato mga talalupang doon nga mga balita, isa ka passenger vessel nasunog sa bahin niya sang Leyte. Ukon sang Leyte, nagapadayon pa subong ang paghibalo sang otoridad. Angot sa dugang sa nga mga detalye, isan iawkon ang ining nasampitiya nga passenger vessel. Makita nato na nga mayara ini sang madamo nga pasahero. And while nga utaw-utaw ang iba niya pasahero nga mayara sang ginasuksok nga life vest, ang passenger vessel mismo, kung ang vessel mismo, ang padayon man iya nga or mayara sang aso nga tuman ka itoma nga naghalin sa sining vessel. Samtang sa pihak naman nga bahin na ang spokesperson sang Armed Forces of the Philippines nga si Colonel Ramon Zagala na napilian bilang acting commander sang Presidential Security Group kag senior military assistant ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mag-start ni ang designation niya sa Webes right after nga kung inagurahan ining si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang sa pihak naman nga bahin si outgoing Department of Transportation Secretary Arthur Tugade, ginabi-abi ang appointment sang iya successor nga si Jaime Bautista. Ining duha nga ini ang mayaraman sang may pinagsamahan man kumbaga kag maayuman or mag-abyanay ining duha ka mga personalidad. Samtang sa pihak naman nga bahin ang pamilya Marcos nagapanghanda man para sa pagpungko ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Ini ang ginpahayag sang incoming president sa iya sini nga ginpost nga video sa iya official Facebook page. Samtang sa balita lokal, ang tanom sa Iloilo ginpatigayon sang Iloilo Provincial Government. What's next ini? May ara pa ibalay ni sang next batch or may ara pa bala ini sang masunod nga mga programa ang bahin niya sang provincial government. Samtang sa pihak naman nga bahin, aton man checkeron ang kaso sang dengue sa probinsya sang Antique. Kay ti isang nagligad to makita naton or manatasyahan naton nga nagadamo ang kaso sang dengue dito ya sa probinsya sang Antique. Samtang sa pihak naman nga bahin sa dengue sa gihapon, mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo makabaton sang bulig nagikan sa provincial government. Ano bala ini nga nasambit nga bulig sa dengue sa gihapon sa probinsya sang Iloilo? Ang banwa sang San Joaquin ang mayara sang pamaagi agod nga matumod gilayon kun mayara sang dengue ang ila nga pumuluyo. Ini ang pinaagi sa early detection. Amo man sinisigurong rason kun nga ang banwa sang San Joaquin ang mayara sang pinakamadamo nga kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo. And actually idalom na ini sa state of calamity. Magluwasi na mayara pa sang mga kabaranggayan nga nakabig or natumod nga may clustering of cases. One was a clustering of cases, may ara sang multiple, may sobra sa isa or sobra sa duha nga numero sang kaso sang dengue sa isa ka barangay, sa isa ka lugar, sa isa ka area or kung sa mga building, sa isa ka building, sa isa ka establishment within a period of time. Ang oras 29 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 4 sa hapon. Ang ining MV Mama Mary ang nasunog subong gid lamang or subong nga adlaw sa bahin niya sang Leyte or padulong sa Leyte. Ini nga nasambitiya nga fishing
or ang ining passenger vessel. Pakadtoy niya siya sa Bato Leyte, nagika naman sa Ubay, Bohol sa aton nga mga kabombo. As of now, we are waiting man sa official statements ini sang Philippine Coast Guard dito ya sa bahin sang Leyte kung ukon sa specific gidiya or particular gidiya nga lugar or sakop sang kadagatan kung sa diin nasunog ang ining passenger vessel sa aton mga kabombo. Makita naton ang tuman ka itom nga aso nga nagikan sa sining passenger vessel, and while nga may nagagwa nga aso diri or may naghalin nga aso diri, ang mayraman sang pila ka mga pasahero nga nagautaw-utaw na sa kadagatan. But ang ining mga pasahero ang maayo lang kay mayara sila sang life vest. May mga iban man nga mga vessels man nga malapit sa area nga nag-respond na kag nagbulig sa sining passenger vessel or sa sining mga pasahero sining passenger vessel. As of now, hindi pa matumod kung pila ang numero sa mga pasahero, subong man ang numero sang crew kag ang rason sang pagkasunog sini. Di makita man naton actually sa sining video man nga makanay man ang tempo, but siguro ti may pila ka mga factors kung nga ang nasunog ang ining passenger vessel. The same running structure niya sa nagabiyahe dirabla sa passenger vessel man nga nagabiyahe padulong sa may probinsya sang Guimaras ang amuning MV Mama Mary. So karon man aton aton connection sa bahin niya sa Bombo Radyo Tacloban sa latest yang mga sitwasyon or sa latest nga update kung balati nakapagwa na sang statement ang local government unit dito nga sakop or may jurisdiction sa lugar o kon ang Philippine Coast Guard. Ang oras 25 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 4 sa hapon. Subong man nga adlaw confirm dari sang Armed Forces of the Philippines nga napilian nga mangin masunod or mangin acting commander sang Presidential Security Group kag subong man mangin senior military assistant ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ining si ang spokesperson sang Armed Forces of the Philippines nga si Colonel Ramon Zagala. Gin-confirm ini ni Colonel Jory Baclor, ang Chief sang Public Affairs sang Armed Forces of the Philippines. Wala pa man sang maging pagwa nga official order apang ginalauman nga maging effective na ang iya designation sa Huwebes pagkatapos ang inaugurasyon ni Marcos Jr. bilang ika-17 nga presidente sang Pilipinas. Ang ining 52 anyos nga si Zagala ang nangin public affairs chief kag spokesperson sang Philippine Army. Antas ini siya naging spokesperson sang bilog nga Armed Forces of the Philippines sang Agosto sang nagligad lang nga tuig. Ang iya sini nga amay kag subong man ang iya nga lolo ang nagikan man sa militar. Sa subong ang nagapamuno sang PSG amo si Brigadier General Randolph Cabangbang. So amo na siya ang mangin security aid or highest nga security aid ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ukon ang senior military assistant sining sang incoming nga presidente sang pungsod Pilipinas. Ini siya ang spokesperson sang kabilugan iya nga Armed Forces of the Philippines, but before sina naging spokesperson man ini siya sang Philippine Army sa aton nga mga kabombo. Ang oras 27 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 4 sa hapon. May kaantanan man sa transition and sa pila ka development sa pagbag-o na sang administrasyon diri sa pungsod Pilipinas. Sang nagligad gin-confirm ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at iginbaton maniya ni sining ni former Philippine Airlines President Jaime Bautista bilang masunod nga Secretary or Tiglicoma sang Department of Transportation.
Ang outgoing Transportation Secretary amo si Arthur Tugade sa aton nga mga kabombo kay actually sa nagligad ginbati-bati man ini siya nga i-retain or magapabilin dira bilang secretary sang Department of Transportation, but atong gindenay sang campus or sang Marcos Camp bangod nga according sa Marcos Camp nga wala sang may suliton or wala sang may mag-retain or wala sang may mag-extend nga mga gabinete sa Duterte administration. Although may ara sang pila ka gabinete, members ng cabinet secretaries ni Duterte nga ara man sa masunod nga administrasyon, mangin member man sa gabinete, but hindi sa amo sa gihapon nga department or unit sa aton mga kabombo. Lain nga departamento ang ilang nga pamunuan. According diri sa kay outgoing DOTR Secretary Arthur Tugade, nga nagaano siya, naga-inganyo sa pumuluyo, nagapanugyan sa pumuluyo nga saligan kag suportahan si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyaman nga pagpili sa kay Bautista. Personal man niya nga kilala ining si Bautista, may pila man katuig, madugay-dugay man nga tinuig nga nag-amiguhay sila kag nag-updanay sila. Ang iya nga professionalism ni Bautista according sa kay Tugade, ang professionalism, ang experience, ang dedikasyon kag hard work ang patod nga magamit niya o mapusdan niya, mapadayon niya bilang secretary sang transportation. Sino pa sa iya diri nga suportahan niya si Bautista sa iya nga masarangan sa aton nga mga kabombo. Gina-exert man sang transition team ang tanan nga efforts agod nga matigayon ang smooth, ang full kag transparent nga transition sa aton nga mga kabombo. And of course, si Bautista ang maga-replace sa kay Tugade bilang DOTR chief sa June 30. Right after nga magpungko man ini or kadungan man nga magpungko na officially si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Bautista isa ini siya ka certified public accountant kag nagtrabaho man sa airline for 25 years and nag-survey bilang presidente sang airline for 13 years antes ang retirement sang 2019. And just like sa ginpahayag ni outgoing DOTR Secretary Tugade nga magahatag kita sang full support kag sang aton trust, aton nga pagsalig sa pagpili ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sinisa kay Bautista, kita nagalao man nga with this nga damo sang problema concerning sa transportation sector, saligan tagid man matuod ining si Bautista. Ti ano bala ini nga mga transportation concern subong or anong mga concern, anong mga krisis nga naga-involve or naga-apekto sa aton sa aton nga transportation sector. Ti una, ang nagapadayon gid nga nagataas nga presyo sang produktong petrolyo. Nga hindi man lang concern sa transportation, kundi concern man tani sa Department of Energy, but it seems nga ang DOE subongya or ang DOE secretary naton nag-focus siya sa iban nga bagay. Nag-focus siya sa politika sa aton yung mga kabombo. Kay hatagan ko lang sa gamay nga isigway ko lang ang sa Department of Energy. Imbes nga problemahan ining produktong petrolyo, ang ginaproblemahan niya ni Alfonso Cusi, amuya ang kung sino ang legitimate nga faction
sang PDP laban. Amo na yang gin problemahan niya sang nagligad. Adungan gito, dito nag-start kid. Nag-amat-amat na to kag nabatsaga naton na eksperyensahan naton ang ining pagtaas sang presyo sang gatong. Pero tiyang DOE secretary naton lain ngang ginafokusan. But anyways, balik kita sa Department of Transportation. The same gani isa nahambal ko nga ang kabay nga ang pagsalig nga ina nga ihatag naton, ang suporta nga ihatag naton balik ina or ibalikan ina. Sining ni Jaime Bautista nga incoming Department of Transportation Secretary. Tiyang concern to una mo itong hambal ko kina ang ining padayon niya pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Ang ikaduha magid niya concern sa mga transport sector especially ni ang mga mga operators and drivers ang mga traditional jeepneys. Kung paano ini sila at least hindi man matuman nga maapektuhan sining modernization program because hindi na niyo punggan ang modernization program nag-aamat-amat na ini. Mag-aamat-amat na ini until nga ma-fully implement ining modernization program. When we say modernization program, of course, ang mga traditional jeepneys tipang phase out na ini. And isa pa gid sa concern siguro concern diri sa mga Ilonggos, concern diri sa mga nagapadulong, nagatransact sa Iloilo City ning LPTRP. Nakabay pa nga makalabot man ini sa iya, matun-an man ini sang maayo, kag ma-address. Kung hindi magid masuspend ining LPTRP, may ara bala sang mga programa, may interventions, para nga hindi bala amo sinaakadako, kag wala sang epekto, wala sang malain nga epekto, wala sang huol nga mahatag, hindi lang sa transport sector, hindi lang sa commuters, but sa mga negosyante pagid, especially ang mga magagmay nga negosyante. Kay kahapon gani, may ara to sang establishment or karenderya nga tuman gid nga naapektuhan. Nga nagasalig lang kuntani isang ilakita sa mga drivers, pasahero, sang isa ka ruta or sang terminal. But because sining LPTRP nga gin-cut ang ruta, may ara man niya gin dugangan man, gin panubuan, ginlain ang iya nga alagyan, naapektuhan man ining mga nagabaligya sa karinderya. Kaya wala na sang may gaagi, wala na sang may nagakaon dito nga pasahero kag drivers sa ila nga kalanan. Hindi lang ni ang transport sector and commuters ang naapektuhan, kundi maging ang business sector naton, mga gagmay naton yung business sector. Magluwas lang sa isa kadako iya ka negosyante, nga buraw tanan halos nga mga ruta sang jeep, do lima gid ya, karuta sang jeep ang nagagi didto, or ang mayara didto sang way, nagkaagi, didto sa ilaya nga properties. Sila lang to ang makabenepisyo. But ang iban nga gagmaya, even gani mga ano naton, mga vendors naton sa mga merkado, tuman man yung naapektuhan. Because nga wala na sa provincial jeepneys. Wala na sang makargahan sila sang utan, sang ila baligya. Tama na kamahal for them. Para lang nga makabaligya sang ila nga mga produkto. So kabay nga sa bag-o nga mangin chief sa Department of Transportation, just like sa ginhambal ni Secretary Tugade nga mahatag kita sang aton full support and trust sa pagpili sini sa iya bilang masunod nga DOTR Secretary. Well, dapat nga sa ihatag naton nga trust and support nga ina mabalikan man sa aton nga mga kabombo. Hindi lang tani anong tawag sina, one-sided affair lang bala. Nga ikaw lang, wala sang give and take. Nag-give ka lang nga nag-give,
wala ka sang may mabaton. Pisado okay man lang ati nagahatag ka nga nagahatag without expecting sang return, pero ti sa mga amo sila nga bagay hindi kayo maghambal nga amo na dapat nga prinsipyo ang aton nga patihan or amo pa ina nga prinsipyo ang aton nga ipusas. Hindi lang niya gagmay lang eh. Hindi lang niya gift nga mahatag ka sa isang gift. Tapos wala ka naga-expect or wala ka man nagapangayo sang baylo sina sa gift na ginatag sa imo. This is a different thing. Laini very different niya nga bagay ining ang ginahambala naton diri. Ang ining serbisyo, maayo nga serbisyo nagikana sa aton nga mga supposedly masaligan nga mga tawo sa gobyerno. So, good luck na lang sa kay sining incoming DOTR Secretary Bautista. And again, we are hoping gid nga mapadayon tong mga manami nga programa sang Department of Transportation and kabay pa atong mga mahambal nato nga palpak, hindi feasible, hindi applicable kag wala sang pulos nga programa sang DOTR, hindi na ina matabo sa masunod iya nga administrasyon. Ang oras 40 minutos ang nakaligay sa takna nga alas 4 sa hapon. Sa aton pagpanambalik dugang nga mga balita lokal kag national bantayan pagkatapos lang sa mga importante nga mga pahanumdom. Kapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change. Iloilo Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takna. Ngalas sa 4 sa hapon, pabalik diri sa Bombo Report sa Sunday edition. Upod mo sa gihapon, Bombo Rezi Bordon. Sa dugang padiri nga mga balita nasyonal, samtang nga nagapadayon man ang transition period from Duterte administration to Marcos Jr. administration, ang first family man, ang bilog nga pamilya ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagahanda naman. Nagapanghanda naman sa mangin sitwasyon nila kung magpungko na si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tiyang asawa ni ang First Lady, ang masunod nga First Lady, may law firm ini siya nga gintukod at according kay Bongbong Marcos Jr. nga naluoy man siya gani sa iya asawa because nga agin pangabudlayan ni sang iya nga asawa nga matukod ining law firm niya, pero kay mangin First Lady na siya, ang mga kaugalingon nga interes ang ipaiway na ina. Kay maga-focus na siya bilang First Lady sa masunod nga administrasyon.
ang iyang subang anak ti mangin congressman ini saya si Sandro Marcos mangin congressman ini saya, and being ano na siya doon naanad na siya kumbaga nga may mga security, ang exposure bala niya naanad na ni siya sa public exposure. Ang duha ka mga kabataan, ang duha ka mga manghod ang nagaamat-amat palang adjust sa sitwasyon nga may ara na sila sang security group, may magabantay na sa ila, sa sining duha ka mga mas bata nga kabataan sang pamilya Marcos. Nagpangayo man sang pasaylo ining si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iya asawa because gani nga ang iya bala nga handom or ang iya nga gintukod nga law firm ang mabayaan sining ni Attorney Liza Marcos sa aton nga mga kabombo. Ang ng eldest son, ang si Sandro, ang mangin representative sang Ilocos Norte. Kagti amuning duhaya ka mga kabataan ang nag-adjust pa sa sitwasyon ngiti damo sang security or mayra sang kagalingon security group, mayra sang mga gabantay sa ila, and ang exposure nila kay ti first bata ka mo sang isa ka presidente, so mangin lain na sini ang ila nga pagpangabuhi. Yari bala si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kabahin sa iya sini nga vlog nga ginpost sa iya nga official Facebook page. Hindi lang ako, kundi ang pamilya ko ay nasa gitna rin ng pag-transition. Ang aking may bahay na si Lisa ay nakakalungkot man, naawa nga ako sa kanya, ay kinailangan niyang iwanan muna ang kanyang kasama sa kanyang tinayo na law firm. Malungkot dahil ito'y talagang alam ko, nakita ko, pinaghirapan niya. Talagang binuhos niya ang kanyang sipag dito, ang kanyang galing dito. From nothing, nagkaroon ng isang magandang law firm. Ngunit wala tayong magagawa dahil siya ay magiging first lady, ay kailangan niyang bitawan ang kanyang interest doon sa kanyang law firm. Dinedicate niya talaga ang sarili niya doon sa practice niya ng law. At pamilya na ang tinuturing niya sa mga katrabaho niya. Kaya't ako ay humihingi ng paumanhin sa kanya na napilitan siyang gawin ito. Pero ang sabi ko naman sa kanya, this is only the beginning of a new chapter. Si Sando naman, ganun din. Hinahanda na niya ang opisina niya sa Congress. Excited na excited din bilang neophyte congressman. Yung dalawa ko pang anak, dahan-dahan nasasanay dahil marami silang bigla na security. Panay nga reklamo, pero wala tayong magagawa. Ganyan talaga pagka ikaw ay naging anak ng presidente. Nabatian si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So nagapanghanda man ang iya pamilya para sa pagpungko niya bilang presidente sa masunod iya nga semana na by Thursday na ini ang inauguration sa aton yung mga kabombo. Pasalamatan man na rin ni Marcos si outgoing President Rodrigo Duterte nga ang magaling nga mag-exit man sa iya nga posisyon bilang presidente sa aton nga mga kabombo. Kung madumduman sang 2021, gintawag ni Duterte si Marcos bilang spoiled child kag isa ka weak leader. But sang April, ginbawi sinido baliskad ang paya. Ginpahayag naman niya or describe niya si Marcos Jr. bilang isa ka plain politician sa aton yung mga kabombo. Isa ka simple lang nga tawo nga sang una gani kuno sa nagapangampanya dito sa Davao City, naga-hitch pa ni sa ilang salakyan. And sa regarding naman niya sa mga claims, mga issues nga parts sang or may role ining si Marcos Jr. sa korupsyon sang iya amay sang una nga presidente sang Pilipinas man nga karding kay President Duterte
nga tuman pa siya kabata. But records nagapakita sa record nga 29-year-old na ini, 29 anyos na ini, ining si Marcos Jr. sanggin palayas ini sila sa Malacañang. So hambal natin hindi na siya bata, hindi na siya bata pa nga hambal ni Duterte nga bata pa ina siya, hindi pa na siya capable nga magpangawat sa mo sinakadako nga kwarta. Bata mo na, nagapakita sa record, nga 29 anyos na siya. Kag we all know kung ano nang masarangan ni himuon sa isa ka 29 anyos. And of course, ginpasalamatan man niya ganin si Duterte, and ang ginpakita sini ang video gani nangin encounter sang outgoing kag sang incoming president sa during sang inauguration sang vice presidente or sang vice president elect naton nga anak man sang outgoing president nga si Sara Duterte sang June 19 sa bahin niya sang Davao City sa aton nga mga kabombo. By the way, ang inauguration ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang patigayunon sa June 30 sa National Museum sa aton nga mga kabombo. Ang ina nga lugar, ina nga venue kilala bilang Old Legislative Building. Hindi niya malipatan ini, kaya ang building nga ini dito siya nagahulat nga sugaton siya sa iya amay agod nga magpauli na sila. Amo ni siya ang iya nga memory sa sining National Museum sa aton nga mga kabombo. That time or ang iya nga amay ang nanging Senate President from 1963 tubtob 1965 antes nga nanging presidente. Kag of course tigin si pa ini siya siya pwesto pinaagi sa People Power Revolution sang 1986. And ginakabing nga tuman ka manggaranon sa maragtas ining National Museum. So no, sa ika-17 man nga presidente sang pungsod Pilipinas sa aton nga mga kabombo. And so no, kay Marcos Jr. ngang ining oath-taking mangin solemn kag traditional sa aton yung mga kabombo. And doble naman or nagapanghanda naman ang mga otoridad naton para sa inaugurasyon sining ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And of course, with him nga mangin presidente na, masunod niya presidente, ang kabuhi sa mga anak niya. Actually ang iba niya sining anak hambal naton nga do hindi sila ya bala exposed gid sa public before na siya nagpadalagan. And do makita lang naton gadi nga nagwa sila sa public or nag-engage sa publiko sang nagpangampanya na ining si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Magluwas lang sa iya sini nga subang nga anak kay may background na ini siya sa politics sa aton nga mga kabombo. Kumbaga tinasanay na siya sa environment, sa politika, but ang ining duha ka mga kabataan, ining duha ka mga manghod ni Sandro ang daw naga-adjust pa sang ilang sitwasyon. And actually tigin pahayag man ini actually sang ang agot sa ilang tatlo nga sa isa ka interview sang campaign period nga isa siguro sang mag-change gid sa kabuhi niya or ang hindi niya masahuan nga damo sang mga securities, damo sang mga magabantay sa iya sa adlaw-adlaw nga tanan or while nga nagapungko bilang presidente ang iya nga amay. So amoy na ang mga changes gid sa ilaman mga kabuhi once nga magpungko na ini si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. By the way, si Vice President Leni Robredo man nag-spend sang 5 days sa iya upod sa iya nga security group man
nga ginpasalamatan man niya nga nagbulig, make sure nga ang bilog niya nga pamilya, ang iyang security, and subong man ang security sang kabataan niya, nga tatlo ang naprotektahan. Sang iya man nga, security group sang stint niya bilang vice presidente. And nag-spend the time sila together, and by after sang June 30, kinakasubo sang vice alcalde nga ma-part ways na sila. Of course, wala na siya sang wala na siya sang public office, ining si Vice President Leni Robredo, but may ara siya sang promesa nga magatukod sa isa ka non-government organization nga still magabulig sa gihapon sa mga naga-kinahanglan. Ang oras 58 minutos o kung 59 minutos ang nakaligid sa takna ng alas 4 sa hapon. I-check tabalanay ang linya sang pag-asa kay subong nga hapon mayara sang pagpangilat diri sa bahin sang isla sang Guimaras subong man sa may syudad sang Iloilo diri sa bahin sang city proper area sa ay kapito nga panalgan diri sang Sky City Tower. Makita naton gid ang pagpangilat subong nga hapon, and mayara sang pagdulom sang palibot, gabi ang itom sang panganod sang clouds kagina, and nagbubo ang mabaskog nga ulan sa pila ka bahin sang probinsya. Diri sa may syudad sang Iloilo, sa may city proper area, may pag-ulan man, but hindi amo na tuman ka damol or tuman ka damol kung i-compare iya sa iba niya nga mga lugar. I-check naton pag-asa kung until when naton ini ma-experiencehan ining pag-guom-guom sang panahon kag pag-ulan man para nga ti makapanghanda man kita basi kung magsaka na naman ang tubig diri or ang level sang tubig sa may syudad sang Iloilo. Budlay na nga daan magsakay, talang-talang ka with this implementation sang LPTRP, nagabaha pa yang ginabantayan mo. Di daw ano nga huol sa imo. Parang ti makapreparar ka. But of course, dalagit kita permisang payong, sang kapote, kung wala kita sang payong, ti may raincoat kita. Kung mahimo, ti magdala kita sang kalo. Kung wala kita sang payong, because halos tanan kita sina guilty. Nga gamay lang nga talithigan kay ang aton payong ara sa bag naton, tamad kita nga magkuha sang payong naton. So mas maayo nga may jacket ka mo or may hoodie ka mo, may ara ka mo sang kalo para nga hindi ba lang basa ang inyo nga ulo kag hindi sakit ang inyo nga ulo. And isa pa gid nga dapat naton nga andaman subong nga tig-ululan amo ang dengue. Kay ti subong nga tuig gina-expectar nga may ara sang surge sang dengue cases. And actually ti makita naton, manotisyahan naton, maobserbahan naton sa record man niya sang Provincial Health Office, diri sa may City Health Office, diri sa may syudad, although nga ti nagnubo actually ang pag-increase or nag-decrease ang kaso sang dengue kung i-compare sa nagliga niya tuig. But hindi kita dapat nga magsalig sini. Hindi kita magkampante nga ti wala yan nagataas man tuman ka gamay ang pagtaas sang kaso sang dengue, but dapat nga mangin mahinalungon kita sini sa sining pag-igo. Pananaw natin yung pag-igo sining dengue diri sa aton sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo. Of course, ang leptospirosis man, amo man na siya ang isa man sa mga dapat naton nga halungan. Naka-standby sa pangkalinya si Sir Rafi Tapales. Sir Rafi, maayong hapon. Kaya sama yung hapon sa tanan, rin latest update sa panahon karong adlaw, Hunyo 26, 2022. Low pressure area sa kalayo 70 km silangan na bagat na nasidlangan sa Surigao City, Surigao del Norte. Coordinate 9.6 degrees north, 126.1 degrees east. Bangod sining sistema, ang kabisayaan maka-experience sa magandang na kalangitan, may talapang mga pag-ulan, pagpanagog, pagpangilat. Subay isang low pressure area, mahina tugtog kasarangan hangin, halin na naaminhan na siglangan, kag naaminhan na katungdan na magpabilig sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, makanay tugtog kasarangan, mga pagbalod. Temperatura sa buong adlaw, magalito 26, tugtog 31 degrees centigrado. Ang adlaw matunod karon alas 6:15 kag ini mabutlak buhat alas 5:30. Yan ang latest update sa panahon na diri sa Pag-asa Iloilo.
Rapi Tapales, maayong hapon. Sir Rafi, Yes, ma'am. mga sanoy naton ini hasta sanoy naton ma-ekspresyahan ining pag-guom-guom sang panahon, pag-ulan-ulan. Well, from time to time naharapang low pressure area kaya hindi good like i-forecast na kung saan umatunaw. Mhm. Pero isa lang ang pag naubos na niyang iyang energy, usually mag-dissipate na. Pero kung mag-increase yung energy na makuha niya, posibleng ma-develop sa tropical depression. Pero subong medyo rare yung chance niya na ma-develop into tropical depression. Manubo ang tsansa, sir. Yes po. Okay, sige. Thank you, kid, Sir Rafi. Okay, welcome. Ayong hapon sa tanong. Madam mga salamat sa kay Mr. Rafi Tapales nagikan na sa Pag-asa Iloilo Station. So samtang ati mayara pa sang low pressure area, lauman nato nang ining from time to time nga pag-ulan diri sa may Western Visayas. But manubo ang tsansa nga mangin bagyo ining low pressure area. Ang oras sa 4 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. I-check natin connection sa bahay niya sang Iloilo Provincial Environment and Natural Resources Office sa kay Ma'am Mitzi Peña, Florida. May kantanan sininggin patigayo niya tanom sa Iloilo kahapon. Ano ba lang next sini? What's next? And ano ang katuyuan sang sining tanom Iloilo sa ato na nga mga kabombo. Ini ang ginpartisiparan or nag-participate to force ang Iloilo Provincial Government in partnership sa Department of the Environment and Natural Resources. Mayara sang isa ka area kung sa diin nagpatigayon sang tree planting activity nga ginpamunuan gid sang gobernador sang probinsya sang Iloilo. Kay ti ang ining mahambal naton nga kakulang sa mga puno, isa na ka problema subong diri sa may probinsya sang Iloilo, especially gid dito sa 5th district sang Iloilo. Ang mga bukid to ginahimo na ya nga pangabuhian sang iban, ginapangahimo nga pangabuhian sang pila lang katawo nga nagaapekto sang kabug-usan nga 5th district sang Iloilo. Kinahanglan na ni ang ining reforestation. Amo na ning kinahanglan naton kay tiwides mayara na sang halit man sang climate change, ang baha bala sang nagligad sa may bahin niya sang probinsya sang Iloilo, especially sa bahin dito sang 5th district pag ang latest to bala nga bagyong Agaton dito severely hit gid dito ang bahin niya sang 5th district sang probinsya sang Iloilo. Di ano ang mga programa sinidiri sang bahin sang provincial or sang Penro naton, may ara bala sang masunod pa sini nga activities nga patigayunon ang provincial government manaton. I-check natin na karon upod sa kay Ma'am Mitzi Peña, Florida, ang senior specialist dira sa bahin niya sang Penro sa aton nga mga kabombo. Ang ining tanom Iloilo ang ginpatigayon ang ginpatigayon ni sang kahapon sa may watershed sa bahin sang Maasin, particularly na sa barangay Daha, Maasin, Iloilo. Upo diri sang provincial government ang Department of Environment and Natural Resources and partner man ini ang programa sang DNR nga Bike Hike Plant Plus 2020. And ang ceremonial nga launching na ya sang Iloilo Provincial Government sang Tanom Iloilo sa Hunyo 2022. Ang tema sini Tree Growing for Food Security and Public Safety. Pila ang nangin participants and mga sino pagid ang mga nag-participate, nag-join sini sa sininga na sambitya nga aktibidad. And with that, makaupod naton ang aton bisita from Penro again, si Ma'am Mitzi Peña, Florida. Mama, ayong hapon, live ikaw subong sa Bombo Reports Sunday edition. Upod mo, talos anay si Bombo Rezi Bordon. Okay, mayong hapon, Bombo Rezi. Pala si Bombo Radyo. Okay, mamayara singgin patigayon kahapon nga Tanom Iloilo. Pwede mo ma-explain further sa amon kung ano nga Tanom Iloilo, ano ining Tanom Iloilo, and anong katuyuan sining programa, ma'am?
Okay. So kahapon no may ara kita nga ginhiwat nga province-wide, even national ni siya ganino ang bike hike plan for 2022. At the same time, diri naton gin-highlight ang tanom Iloilo sa bilog nga probinsya sa Iloilo. So synchronized ini siya kay at the same time kahapon nag-celebrate kita sang Arbor Day, which is national event na siya. At the same time, mayara man kita nga Provincial Arbor Day. Isama na siya koordina sa ginpasar sa probinsya sa Iloilo nga isa inakaadaw nga magpananom kita sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Okay. So pilang nangin pila ka trees ma'am ang aton nga na natigayon nga matanom kahapon, and sino ang mga officials ng probinsya man nga nag-join sini? So kahapon no may mga 2,000 ka seedlings, usually mga native kini siya nga kahoy ang gintanom naton dito sa within sa Maasin watershed. So damo kita nga mga bisita, hindi lang gid nga halin sa Manila nga mga head na nara no ang aton nga Ong. Amo ni siya ang Jose Ong, Assistant Secretary for Indigenous Peoples Affairs, nag-abot gid siya. Araman si Director Tirso Parian, Director ni siya sa DNR Forest Management Bureau, and araman ang Regional Coordinator for Visayas no from the Office of the President na si Ms. Jonel Guat, and ara siya ang full force ang DNR Region 6 sa sininga kausa, and ara siya ang tatay sang probinsya sa Iloilo, which is ang ating Honorable Governor Defensor nga lead sa ating activity kahapon. Okay. And by the way, i-clear ko lang ma'am ha. Bali national ini central office ini sang DNR ang nagpadulong mismo diri sa aton. Nagpadulong no kay tungod do gin-align ni naton. Gin-align ni naton ang tanong Iloilo sa ilang bike hike plans 2022 kay for the past year sa iban sila nga provinces nag-conduct ng kini nga event. So siling nila diri naman kita sa Visayas after siguro sang 2 years naton nga pandemic, kaya pwede naman kita ka-gather sa mga participants. That's why gin-try nila visit ang Region 6 wherein ang Iloilo gid ilang napilian kay balaan nila nga ang Iloilo is bike capital of the Philippines. So dito nakita nila no nga very supportive gid ang mga pumuluyo sang probinsya sang Iloilo kag nanamian gid sila sang lugar dito sa Maasin. By the way nga ang sa Daha Maasin kita siningom nagpatigayon among sa damo man nga lugar diri sa may probinsya. Kag nakita nato no kay ang Maasin isa na siya ka source ng tubig naton nga naga-distribute not only sa 9 municipalities sa mga municipalities na maagyan niya from the top sa upland area naton sa Maasin down ga panaog gini siya sa Iloilo City. So gusto nato no nga ipakita sa ilang we have doing something nga gina-develop ni naton ang uplands ang aton nga watersheds dito sa Maasin. Kag nakita gid nila kung paano nagumpisa anong efforts ng province of Iloilo. Kag dito gin-highlight nato no may marker dito ang Fiesta sa Kakauyan way back year 2000. Pag-start gid na siya, so gin-commend gid sang taga-national sang Region 6 kag ang taga-national ang efforts sang province of Iloilo. Kay since then no by year 2000 ara na kita na support ang sini nga program nga very support gid kag ara gid ang action sa aton until now. Ara gid ang aton nga concern for the environment, especially ang pagpananom during this time gid no nga onset gid sang rainy season. Oo. And magluwas sa sining launching gani kahapon ang mga local government units man diri sa probinsya, mga office diri sa may probinsya, magapatigayon man ma'am sang sining tanom Iloilo but sa lain lang yang nga date. Yes, kahapon noon nung mga Tigro at the entire municipalities down sa barangay level sa i-check naton nga connection or i-fix naton connection sa kay Ma'am Mitzi Peña Florida. Ang oras 12 minutos ang nakarigad sa tak ng alas 5 sa hapon. So ang central office idea sang Department of Environment and Natural Resources ang nagpadulong diri sa may probinsya sang Iloilo kay isa sa mga ginpili subong nga tuig but sa previous nga matiniod of course ang ang iban man nga probinsya
ang ilaman niya ginkaduan. And na balikan naton si Ma'am Mitzi. Ma'am Mitzi, maayong hapon again. Yes, mayong hapon liwat kay Gadardula aton. Medyo kasi nag-ulan abi mo siguro amo ni siya isa ka problem naton subong. Amo gani Pero ang back to okay na nga aton na signal. Yes, yes. Again, naman question ko is, ang mga iban nga offices and iban nga mga LGUs, padayon man sini, balik kahapon, launching lang ato? Mm-mm. So kahapon no nag-launch lang kita, kumbaga nag-kick off kita sang aton nga tanong Iloilo, no? But kahapon nakita man naton yung pahulag naton ng mga municipality down sa barangay naton, mga different groups, organizations, nagugyon sang aton nga tanom Iloilo. So they have their own no nga replanting activity. So makita naton subong sa tanom Iloilo page, dito makita naton ang mga postings kang different municipalities and barangays nga nagugyon gid sila kahapon sang aton nga province-wide tree growing. Okay. And ano ma'am ang ginapananaw naton sini nga manginepekto sa sining aton nga programa ining tanom Iloilo? So sa subong no, gin-highlight din naton sa tanom Iloilo, di ba ang aton nga tema is tree growing for food security and public safety. Mhm. So ginahikayat din naton, especially ang northern part ng Iloilo, ginahikayat din naton nga tagaan din nila focus ang ilang nga mga upland areas. So dapat gina-emphasize naton nga ma-intensify gid ang implementation sang aton nga sloping agricultural strategy. Kumbaga kung ara sila sa bangilid ni area magatanom, so dapat may protection gid kita sa soil and water. So pwede sila ka-construct sang contour, amo na siya ang saka sistema paano naton ni malikawan ang pagdadana sang tubig kag duta panaog dinhi sa aton nga lowland communities. So gina-emphasize gina nato no, so even ang amon nga mga ISF, integrated social forestry nga mga areas, gin pa support ginamon sila nga magugyon sila sang aton nga activity kag it will not stop yesterday. Sige-sige niyang ilang nga pagpananom kay may target kita this year. So hopefully ma-achieve ni naton kag tinguhaan gid sang aton nga different groups no, even ang mga private nga mga financier dito sa Northern Iloilo. We are planning to meet them para mag-discuss ang ilaman nga mga gusto nga kay nag-signify sila sang ilang nga support, especially sa mga nagatanom sang corn dito sa Northern Iloilo. So dapat may balance kita. So nag-signify naman sila sang ilang nga support kag magatuman kung ano ang mga appropriate nga technology ang dapat iga-implementar sa mga areas na ginatamnan nila sang may. Oh, by the way, pila ganing target naton sini this year, ma'am? So 1.5 million ang target naton since pag-launch ni naton sang tanom Iloilo way back 2000 kag gina-ensure gini namon nga pabuhi ini siya kay regular ang aton nga monitoring kag may naka-assign kita in every district. So amo ni silang naga-monitor in collaboration man sang aton nga mga municipal environment officers, sang aton nga mga BSPO sa mga barangay level. So sila niyang nagabulig sa pag-monitor sa mga pangtanom naton since then. Okay. Until when ang target naton nga 1.5 million? Saan naton plano nga ma-achieve ini based sa aton nga target plan? Okay. Based sa aton nga target plan, hopefully no before up to the third quarter of this year, hopefully malabot din natin kay amo nang appropriate time na pwede kita katanom. Then beyond that date, kay gapadulong naman kita sa summer, siguro sa mga mangrove areas, tira lang kita magatanom. But right now, gina-encourage din natin sa mga upland areas natin, sa mga riverbanks, ang any portion, any vacant spaces na pwede natin pagkatamnan, dira kita. And promote namon subong ang food forest. Kumbaga ang igatanom naton dapat is mga fruit trees para at least no may kuhaan sila sang ilang mga pagkaon ng aton, especially ng aton nga mga upland communities. Kay kung kahoy lang nga kahoy ang itanom naton, may tendency tapso nila. So at least kung prutas siya, may kuhaan sila sang ilang pangabuhian. Bisan pa paano manugunan sila nga magtapas kay ti naghatag man sang pagkaon sa ilang pero kung mga amo na ganing inahambal mo nga wala sila sang produkto nga makuha dira ti amo gina ang chance, amo gina ang possibility nga ulingon bala ang ining mga kahoy, ma'am. So actually no, gina-balance din nato ng aton nga ecosystem. Hindi man pwede nga puro lang prutas, hindi man pwede nga puro lang kahoy. Kay dapat may mga alternatives kita nga mga crops nga pwede kuhaan sang daily nga kinahanglanon sang aton nga mga especially sa mga upland areas.
So, ginamat-amat din natin sila pa inchindi. I know ara na ang mga sistema sa ila, but gina-improve lang natin nga at least makabuli kung paano pagid natin mabulikan ang ating environment. Okay, sige. Lastly na lang, ma'am, imo message for those nga base kung gusto pa mag-participate sa programa, hindi lang sa Tanom Iloilo, but sa tanan nga environmental projects environmental programs sa probinsya sa Iloilo. So, nakita man nato no halos tanan nga mga municipalities, barangays, very supportive na gidya sang programa sang probinsya sang Iloilo kung environment ang aton nga pag-aistoryahan. So nakita nato no ang ilang nga support, nakita man naton nga in actual situation ara gid sila nga nagahulag kag kasubong no kung to those mga municipalities and barangays kung kinahanglan nila sang seedlings nga gusto nila itanom sa ilang respective area. Ang probinsya sang Iloilo may ara kita nga isa ka central nursery ara sa Maasin. May ara kita nga 5 district sa probinsya sang Iloilo nga naka-establish kita sang nursery. So they are feel free no mag-request ang ilang seedling sa kinahanglanon kay it is free lang ini siya nga ginapanghatag naton sa probinsya sang Iloilo. So hopefully og yunani naton tanan bululikan din naton purulihan naton nga mapabalik naton kay we are looking forward nga magiging forest ang probinsya sang Iloilo in terms of nga ara mapabalik naton ang mga natula ng mga kakahuyan at the same time makabulig kita sa source of pangabuhian sang aton ng mga pumuluyo. Ma'am Mitzi, with this time and sa information na ginatag mo sa Bombo Radyo Iloilo, madamo gid nga salamat and maayong hapon sa imo and thank you gid again sa time may bisan rest day ini nga Domingo pa Hawaii but ginhatagan mo kami sang tiyempo diri sa Bombo Radyo Iloilo. Okay, thank you so much Bongo Resi and sa tanan yung mga listeners. Good afternoon and God bless everyone. Nabatian sa ato mga kabombo si Ma'am Mitzi Peña Florida, ang senior specialist dara sa bahinsang Penro regarding sa sining Tanom Iloilo program. And one point dito sa gin-mention dito kagina ni Ma'am Mitzi nga ang mga corn producers sa may 5th district ang naga-coordinate man, naga-participate man, naga-cooperate man sa provincial government nga magatanuman sila dito sang kahoy. Well, that's good news gid ina. Kay ti amo ni kahapon na diskusyon na naton kagabi sa Zona Libre gani nga because sang irresponsible farming, matawag naton irresponsible farming dito sa 5th district. Amo ning epekto ining pagbaha, ang ining soil erosion, ining landslide sa bahin niya sang 5th district. Kay kung makita mo gani, halin ka sa Barotac Viejo, padulong sa pinakapunta sang 5th district nga may ara sang nabukid nga bahin, malaka na lang or may ara dako ang porsyento nga makakita agid sang kalbo nga bukid. Tuman kataas kay ti ako nakakadto ako dito personally sa isa sa mga bukid sa San Rafael nga part nga kung maglakat ka bala magsaka ka sa bukid ang imo nga sag-ang kagang tuhod mo dapat na naga-connect na ang imo nga sag-ang kagang tuhod because tuman ka taas gidya sang bukid pero kalbo, tuman ka taas pero may mais, tapos sa palibot halos wala ka sang may makita na nga kahoy nga wala balagin butang butang sa insakto nga while naga-farming ka dira, while nga nabipinipesuhan mo ina nga duta dira tani magtanom ka man dira sang kahoy para maproteksyonan ina dira nga lupa or ina dira nga duta or ang bukid nga ina. While ginapanginpuslan mo, proteksyonan mo man. Kay ang matabo sina, kung nagapatarasa ka lang, ikaw lang ang nagabenepisyo, tapos sa environment wala ka sang may ibalik, mas lala ang ibalik sang environment sa imo. Mas lala ang mangin epekto sina sa imo, ang disaster sa imo, mas lala pagid. So, importante
Nga again, while ginapanginpuslan mo ina nga duta dira, while ginapanginpuslan mo ina nga bukid dira, proteksyonan mo man kag halungan ang environment. Halungan mo man at the same time ang ina nga bukid. Paano ina maghalong? Of course, reforestation. Hindi pagkalbuhon nga kalbo-kalbugid. Binlan mo man sang kahoy, tamnan mo man sang kahoy. Ang ginatawag ba lang nga balance? Hindi lang nga mangin pulos lang taya tapos wala na. Hindi nato niya paghalungan ang duta. Kaya para ano pa napuslan ta na ganit, di ba? Pero until san ogid inaayhan ang pagpanginpulos mo, kung wala mo na ginahalungan. Parang nga long term man bala ang mamapuslan mo na, kag hindi na siya madistract, hindi na siya maguba ang inang bukid nga ina. So, importante, ngayon nga balita, nabatian naton from Penro, nga nagabulig, nagaparticipate, and magaparticipate man sila. Good news gid ina, and we are hoping nga masigi-sigi ina. Bisan sa mga masunod yang nga administrasyon. Masigi-sigi ang pagtanom dira, hindi na pagkalbo or hindi na kita makakita sang kalbo nga bukid sa probinsya sang Iloilo. Kay ti again, sino man ang mabalikan, kundi ang mga yara sa idalom. Kita nga mga adults na or kamo nga mga adults na abi or adult man ako but I mean bala kamo nga mga naga-finance sina dira. Ti hindi ta manigar mauna-unagid man kita sa mga ulihing tubo. Mambal kita basi masalig kita nga ti wala naman ko siguro sa kalibutan kung matabo ina. Ti ginbutang mo sa risgo ang imo kabataan, ang kabataan sang kabataan mo, ang kaapuhan sang kabataan mo. Amo na to nga epekto, amo na to nga naagyan naton, eksperyensya naton sang nagligad, ang latest ang bagyong Agaton. Amo na nang eksperyensyahan naton. So dapat nga hindi ta napag liwaton ato sa aton nga mga kabombo. Ang oras, 25 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 5 sa hapon. By the way, sa aton mga kabombo, makaupod naton, yara sa piyak nga linya, ang katapusang Philippine Coast Guard sa Ubay, Bohol. Regarding ini sa update, sa sining nasambit iya nga passenger vessel. Sir or ma'am, good afternoon. Welcome po sa Bombo Report sa Sunday edition. You're with the Bombo Resi Bordon. Yes, ma'am. Magandang hapon, ma'am. Si Piotr Louie Kundag na, ma'am, Substation Commander sa Coast Guard Substation of Bohol, ma'am. Again, sir, ang complete name mo, sir? Si Piotr Louie Kundag, ma'am. Okay. Sir, what's the latest investigation natin dito sa nangyaring pagkasunog nitong passenger vessel? Bali, ang ilang ma'am, nasunog ang ilang exhaust fan, ma'am, sa engine nila. Okay. And yung buong talaga, sir, buong vessel talaga, sir, yung nasira? Hindi, ma'am. Yung makina lang, ma'am. Makina lang. And anong resulta nito, sir? So far? Sa ngayon, ma'am, yung sitwasyon kayo, ma'am, ng motorbangka, Mama Mary Chloe, is totally submerged, ma'am, sa area sa Tugas, ma'am. Municipal Water of Tugas. Sa Tugas, anong part? Bohol pa? Yes, ma'am. Sakop niya, ma'am, ng President Carlos P. Garcia. Oo. Ang nasunog, sir, ang itong vessel ay MV? Motorbangka, ma'am. MBCA, ma'am. Motorbangka, anong yung name again, sir? MBCA, ma'am. Motorbangka. Mama Mary Chloe. Oh, Mama Mary Chloe. Ilan yung passengers kanina, sir? 157, ma'am. 157. And kamusta ang sitwasyon ng itong mga passengers? Sa ngayon, ma'am, dito sa ma'am, sa Pitogon na. Sa ngayon, ma'am, isa pa, ma'am, 17 pa lang, ma'am. Tapos yung doon sa Ilongos, ma'am, meron na doon na ma'am, na may na-rescue na rin yung ma'am, yung low parts
is 99. Mhm. So ngayon ma'am, may paparating pa na rescue doon na mga doon sa Gaos Island. Pupunta pa dito ma'am. Hanggang ngayon nag-consolidate pa kami ng pasero. Ilan yung kulang pa, sir? 99 yung nakasurvive, yung na-rescue na. Ilan yung kulang pa? Hindi ma'am, dito sa amin ma'am 17. 17? Doon sa Ilongos is 99. Meron pang paparating ma'am na rescue, pinapapunta namin dito sa sa poblasyon ng Pitugo ma'am. May, sorry to ask this, sir ha, but merong sir, merong casualty? Sa ngayon ma'am, hindi ko pa masabi kung meron pa casualty ma'am kasi hindi ko pa, wala pa kasi yung declare ng doktor ma'am na meron pa casualty ma'am. Hintay pa namin ma'am. Okay. But merong dinala sa hospital? Bali, mga minor lang yun, minor lang. Okay. Mga ilan, sir? Dalawa lang ma'am, dalawa. Dalawa lang. And by the way, ang number kasi more than 100, hindi ito, sir, hindi lumapas, hindi nalaglag pa sa capacity? Ay, hindi ma'am. Yun ma'am, yung capacity no ma'am is 236. Okay, 236. So, but yung vessel, sir, as mentioned kanina, i-clear ko lang, hindi siya totally na nasunog. Hindi, yung ma'am, yung makina lang na sunog ma'am. Oo, Pero yung, yes ma'am. Yes, please continue, sir. Pero ang mga pasahero ma'am na ilipat din agad sa ibang mga bangka ma'am. Pero yun nga ma'am, yung kinukonsolidate pa namin ngayon. Mhm. It's good to hear, sir, na walang casualty and yung minor lang. Hindi ko pa alam ma'am kung meron casualties. Okay. Kasi inintay pa namin yung doktor ma'am mag-declare kung meron ba talaga. Okay. So far, yun yung latest na update dyan sa Bohol, sir? Yes ma'am. Pardon. So far, yun yung latest na mga update dyan sa Bohol? Yes ma'am. Okay. Wala namang dapat na alalahanin yung families na inform na nitong mga passengers? Yes ma'am. Okay, sige. Sir, with this information and sa time again dito sa Bombo Radyo Iloilo, thank you so much and good afternoon. Yes, ma'am. There you have it sa atong mga kabombo, ang substation commander dito sa bahay niya sang Bohol, sa Ubay, Bohol, regarding sa latest sining update. May 17 dito sa ilang opisina, sa ilagid nga detach sa ilang station, may yara sang 99 sa iban pag dito nga station, and may yara pa sang nagapadulong nga ginpang rescue sang bahay niya sang Philippine Coast Guard sining motor bangka nga Mama Mary Chloe sa aton nga mga kabombo. Ang iya sining exhaust fan amo ang nasunog and but nag-submerge na ini ang ining motor bangka sa aton nga mga kabombo. Maayo lang kay mayara man sang mga life vest and gin clear diri sang PCG nga or sang Philippine Coast Guard nga wala sang overloading nga natabo sining nasambit iya or sa sining vessel sa aton nga mga kabombo. Ang oras 31 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Pagbalik ta dugang ang mga balita lokal atin diskusyonan pagkatapos lang sa mga importante nga mga pahanumdom. Mahilig magsuksok sang skinny jeans. Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabully nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple... Oras diri sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon.
Pabalik diri sa Bombo Reports Sunday edition. Upod masagyapon, Bombo Resi Bordona. By the way, sa ato mga kabombo, buwas nga daw patigyan na ang oath-taking sang mga officials, diri elected officials sang syudad sang Iloilo. Patigayon ni alas 10 sa aga sa may Plaza Libertad and ang maging dinapit nga bisita amo si incoming Senator or Senate President Migs Subiri sa aton nga mga kabombo. 10 a.m. ini dira sa Plaza Libertad and ang mga main audience ini among mga empleyado sa Iloilo City Hall and ang tanan nga mga kapitanes ang tanan nga mga kapitanes ang invited. Tanan nga mga elected officials, lakip na din of course ang opposition man niya ang nagdaog nga si incoming City Councilor Plaridel Nava sa aton nga mga kabombo. So bantagan ina buwas ang oath taking sining sa mga public officials diri sa may syudad sang Iloilo. Alas 10 buwas nga aga sa Plaza Libertad. Invited ang tanan nga family members ang mga elected officials, subong man ang mga opisyales nga mahambal naton oposisyon sa sining administrasyon. Ang oras 39 minutos ang nakaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. I-check naman nato ang bitabo kita sa may probinsya sa Antique. Aton check karon dito ang kaso man sang dengue sa ila probinsya kung pila na bala, kung ano na kadamo, kung may pagtaas or may pagsaka, and mahambal bala naton nga very critical naman dito ang sitwasyon sang dengue cases kay diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Ang Banwa sang San Joaquin ang nagdeklara na ya sang state of calamity. Sa karon tabing linya ni Antique Governor Rodora Cadiao. Sa karon naton ang sitwasyon dito, pinakauli nga sitwasyon sa may probinsya sang Antique. Kay ti ang Antique man sa atong mga kabombo, nakitaan man sang pagtaas man sang kaso sang dengue and gin-prepare na dito ang mga wards sang hospital for possible surge sang sining dengue. Mambal ba na natin nga may surge or may 2-man ka significant nga pag-increase dito sang kaso sang dengue sa probinsya sang Antique. And so far nung masara nga mabulig sang provincial government sang Antique sa mga kabanwahanan nga mayara sang madamo iya nga kaso kay mayara to sa mga kabanwahanan nga nakitaan sang pag-increase sang kaso and mayara bala dito sang sang clustering of cases sa mga kabarangayan dito sa bahin sang probinsya sang Antique sa aton nga mga kabombo. I-check natin ina karon upod man kay Governor Rodora Cadiao sa aton nga mga kabombo. Ang oras 41 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Kay ti subong nga mga panahon sa atong mga kabombo, ti tuman man ka delikado and damo ni sang na-expect ya nga kaso sang dengue, especially subong tig-ululan and gina-expect abi nga every after 3 years nagakatabo ang COVID-19 surge, ang nagakatabo ang surge sa dengue cases sa ating mga kabombo. Based diri sa data sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development o kung sang DOH Region 6 nga may ara iya sang 149 cases sang dengue nga na-record humalin sang pagsugod sang tuig sang Enero tubtob June 11, may 149 cases ang probinsya sang 782 ka mga kaso nga na-record halin sang January, halin sa pagsugod gid sang tuig until sang June 11, 2022. Mayara sang last nga morbidity week sang June 5 to 11 nga morbidity week, mayara sang 149 ka mga bag-o nga kaso and may ara sang 4 ka mga nagkalamatay bangod gani sining dengue. Sa kabilugan diri sa Western Visayas,
may ara sang total nga 3,029 cases nga na-record diri sa may kabilugan ng nga Western Visayas. Ang newly reported nga sa amo nga morbidity week 426 ka cases and 23 na ang napatay bangod sang dengue sa may Western Visayas sa aton mga kabombo. Ang Guimaras nagapabilin nga wala iya sang fatality and ang probinsya sang Capiz amo man nagapabilin nga wala sang fatality sa sining dengue. Ang Guimaras, by the way, may ara sang 32 na ya ka total nga cases. Ang probinsya sang Iloilo may ara sang 469 total cases nga may 6 na ya ka mga nagkalamatay sining dengue sa aton nga mga kabombo. But ang Negros Occidental amo gid yang may pinakadamo nga may ra sang 1,161 but ano man abi ang bahin niya sang Negros kay ti dako yang population, dako ang area, so ti dako man iya ang kung may ara gid man sang mga kaso sang dengue, ti dako man iya ang ma-record nila nga kaso dito sa bahin niya sang Negros Oriental or Negros Occidental. Sa Iloilo City naman may ara sang 94 tanan ka mga total cases and isa diri ang napatay sa aton nga mga kabombo. Amo na siyang latest nga data sang Department of Health Region 6 may kantanan sa sining dengue sa aton nga mga kabombo and ang nagaedad gid isa tugtugpulo ka tuig ang masami or ang kalabanan nga apektado 38% sa aton nga mga kabombo. And by the way, may ara isang sa regional data ngayon may ara sang 241% nga pagsaka sang dengue kung i-compare sang nagliga diya nga tuig. Ang oras 44 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Kung alang-alang pa ang linya ni Governor Rodora Cadyao, balik ito diri sa may probinsya sang Iloilo. Bangod nga ang provincial government ang nagpasalig man niya nga maghahatag sang aid or maghahatag sang pulig para sa mga kabanwahanan nga mayara sang madamo nga kaso sang dengue. As of the latest man nga morbidity week report sang Iloilo Provincial Health Office, ang amon banwa, ang banwa sang Anilaw kag ang banwa sang San Rafael. Amo lang gid na ang duha ka mga kabanwahanan so far sa probinsya nga maswerte nga wala sang minor record pa nga kaso sang dengue and hopefully wala sang may ma-record and wala sang may madugang sa iban pagidiya nga mga kabanwahanan. As I've mentioned kagigina, ang banwa sang San Joaquin amo ang mayara sang pinaka madamo nga kaso sang dengue nga na-record dito iya sa ilang nga banwa. Ang San Joaquin may ara sang 118 tanan ka mga kaso sang dengue and kung i-compare mo ang data sa last year sa the same man nga period may ara actually sang 11,700% nga pagsaka because last year iya do isa lang gid yang kaso sang dengue nga na-record dito sa banwa sa San Joaquin and ginkibot by subong nga tuig nagtimbuok sa 118 ka kaso tanan sang dengue. Magluwas sa San Joaquin ang iban pagidiya nga mga local government or ang iban pagidiya mga kabanwahanan nga nadala sa top 10 nga may pinakamadamo nga kaso amo ang banwa sang Gimbal nga may 57 ka mga kaso and duha ang napatay. Ang Tubungan may 52 ka mga kaso. Ang Miagao may 34 ka mga kaso kag may isa ka napatay. Ang Oton may 25 ka kaso. Ang Estancia may 24. Ang Dumangas may 20. Ang Pototan may 19. Ang Tigbawan may 19 man. Kag ang Duwanyas nga may 15 sa aton mga kabombo. Ari naman niya ang mga clustering of cases or mga barangay nga may clustering of cases. So, one was saying nga clustering of cases. Amo ini sila ang mga kabarangayan nga may ara sang na-record nga multiple number of cases within a period of time sa aton nga mga kabombo. Ano bala ini ang ining mga kabarangayan? Una diri ang Pandan sa Duanyas nga may pulo gidiya ka kaso.
Ang Tamboylan may 5 ka kaso kag Hardin nga may 3 ka kaso ina lunsay sa Banuasang Dumangas sa aton nga mga kabombo. Sa Banuasang Gimbal may ara man sa mga record nga clustering of cases. Sa Bungol, San Vicente may ara sang 4 ka kaso. Sa Kabasi may 4, sa Burgos Hengosi may ara sang 3, Kamanggahan may ara sang 3, Bagong Bayan Poblasyon may ara sang 6 kag Kabubugan nga may ara man sang 6. Sa Santa Rita Uton may isa man sa Santa Rita Uton may ara man sang 5 ka mga kaso. Ang Kawayan sa Putotan may 3 ka kaso sang dengue. Ang sa bahin sang San Joaquin sa Igbori may ara sang 10 ka mga kaso. Ang Kianan nga may 10 man, ang Lawigan nga may 12, ang Siwaragan nga may 6 sa aton nga mga kabombo. Sa Tigbawa naman may ara sang 3 ka kaso sa Parara Norte. And sa Tubungan, ang Teniente Benito may ara sang 4 ka kaso kag ang Lanag Sur may 13 ka kaso sa aton nga mga kabombo. Amoy na siya ang data sang Iloilo Provincial Health Office sa dengue cases diri sa may probinsya. And nagalaom gid kita nga hindi na ina magdamo. Kung madugangan gid man mga mild lang bala nga mga cases and hindi siya tamaan kadamo ang madugang. Maswerte pagid or manami man siya nga data kay ang numero sang fatality dugay man pila man kasimana, pila man ka morbidity week nga wala na dugangan ang anom ya nga data sang probinsya sang Iloilo. So sa subong anom ka kas or anom ang mga nagkalamatay bangod sang dengue, and we are hoping nga hindi na ini madugangan pa. By the way, as mentioned yung kagina nga ang provincial government ang nagpasalig nga may ara sang igabulig sa mga kabanuhanan nga may ara sang madamo nga kaso. Ano bala ini nga bulig ang sara nga mahatag sang provincial government? Yari pamatian ta si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa iyang pagpahayag. That is why nga nagdungan sa aton ang aton nga Department of Education sa aton limpyo sa Hunyo 2022 nga gindungan gid sang DepEd ang Brigada Eskwela kontra Dengue sang adlaw. But then again, ang panglimpyo sige-sige na hindi ta na makuha sa isa lang ka adlaw. Una ang ginahimo sa atong eskwelahan kag ara man sa aton 5S program ang aton nga pag-andam. Anong manghimuon naton ang ginasuksok sang kabataan naton kag ang mga proteksyon nga himuon sa idalom sang aton 5S program. Kag ina patigay na sa aton mga eskwelahan. Kung sa subong kung ara kay isa state of calamity, ang purpose is so that you can have access to the funds that you will use. We are ready. Ara na sa aton Executive Order 270 that we are prepared to augment sa aton municipalities. That is the Section 1 of 270. Kag nagabulig man kita, paagi sa aton 8 PHO, kung kinala naton mang spray. Ang mga ongoing ang spray, kung may positive ka, spray ikaw. Pero ready kita, sige man sugilano natin sa mga LGU natin kung kinalan bulig, ready kita magbulig. That is in Section 1 of 270. Well, again, munang siling natin, 2022 is marked as the third year of a 3-year supposed cycle for the surge of dengue. So, nga wala man kita sa categorical gid nga explanation kung nga agasaka na siya kada tatlo ka tuig. I am not prepared to give my opinion kung nga ana siya nga nagasaka. Ang obra na naton is preparahan ta lang muna nga pag-umpisa pa lang sang tuig. Nag-umpisa na kita preparar. Nag-remind na kita, ayo na kita sa tao naton, sa pumuluyo naton nga mangaman na kita kontra si dengue kay ang atong na-expectar nga maabot siya. Di ara na siya nag-abot siya, hindi lang kita kabalo kung pareho siya nga levels ang nagligan nga 2019. I will know because we can compare the figures. We are lain pagit sang 2019. Mabalaan ta na sa July kung mapareho kita. Tani hindi lang, pero kung mag-andam na kita, sige lang panglimpyo naton, hindi kita maano. That is why ginahimo naton ini.
Una ang aton nga kampanya sa 5S strategy, apin pa sa aton nga panglimpyo. Kay first man sa COVID, simple ang solusyon, panglimpyo kag pangaman pag-antan. COVID-19 social distancing. Dengue panglimpyo. Kaya wala mo ang lamok, kung tigululan na sila pangitlog, may gestation na sila. May cycle na siya. Kung pila ka semana kag mag-develop na Nabatian sa ato mga kabombo si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Amo to nga nagpasalig man niya nga probinsya nga kung anong kinahanglanon or mayra sang kinahanglan abi or bulig nga kinahanglan ang mga kabanwahanan ti willing nga maghatag ang probinsya sang Iloilo or ang provincial government sa aton nga mga kabombo. And so far ang banwa palang iya sang San Joaquin sa first district ang amuang mayara sang or ang naka declare sang state of calamity. And ang iban nga mga kabanwahanan according sa nagligad kay Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Provincial Health Office, nga may mga plano man ang iban nga mga banwa nga tibasi mag-declare man sila sang state of calamity because nga nagataas ang kaso sang dengue sa ila man iya nga banwa. Ano ba lang ang dapat naton nga tandaan sining dengue? Because subong ang tuman ang pag-ulan man ang risgo bala sang dengue tuman kataas. Bisan gani nga wala nagaulan, mayra sang kaso sang dengue, how much more kan mayra pagid sang ulan. Ang pahanumdom gid diri sang probinsya, hindi lang sang probinsya kundi sang tanan man of course ang Department of Health diri sa may Iloilo City Government nga mag-practice gid kita. More abi sa environmental protection ang solusyon. Sining nasambit ya nga problema sa dengue sa aton nga mga kabombo. More sa environmental protection. Kay kung hindi severe ang dengue nga mag-igo sa imo, mahimo mo na nga na cool down kumbaga. Kung nagahilanat ikaw, mahimo gid ina nga maayad, curable gid ina sa aton nga mga kabombo. Kung ang basic bala nga paayad naton, pagpaayo naton sa isa ka persona nga nagahilanat. Amo lang na usually ang obra ko naton. I-prevent lang gid nga ma-dehydrate, nga maglala pagid bala ang sitwasyon. So better nga mag-seek kita sang early consultation ang mga breeding grounds dira sang breeding areas sang lamok aton ina nga ipanggubo na ina, destroy naton ina, mag self-protect kita or self-protection isa pagid ina sa aton dapat nga tandaan man sa aton mga kabombo or aton nga himuon sa aton nga mga kabombo. Ano pagid ang aton nga nalipatan ang pag-support naton sa responsible fogging or sang misting. Responsible fogging ha sa aton mga kabombo nga tibasi kung pinatarasak laman kita sang pang spray dira sa aton nga barangay, hindi ina pwede, hindi ina advisable, wala ina ginapahanugutan or ginabawalan ina sang health authorities naton, because nga ti makatuga man na sang another naman yung nga dilemma or another naman ina nga problem or another naman nga masakit nga magtuhaw, posible nga magtuhaw kung irresponsible man ang aton nga pang-spray or fogging or misting sa palibot naton. Ang oras 57 minutos ang nakaligay sa tak ng alas 5 sa hapon. I-try to bigyan ma-check aton connection sa Bombo Radio Tacloban. Ngay kita sing update if ever may anong latest dito nga mga update. Nahanungod sining motor bangka, Mama Mary, Chloe,
nga nasunog sining exhaust fan niya. Maswerte nga ti exhaust fan lang ang nasunog and nakaluwas ang mga pasahero. May ara sang mga gindala sa hospital, duha ka bilog, but according dito kagina sa substation commander nga very minor lang ang ila nga naagom nga kapilasan. May ara na sang mga napang rescue sila and may ara pa sang maabot pagid nga duga nga mga pasahero nga ginpang rescue ang isa pagid ka grupo man iya sang Philippine Coast Guard sa aton nga mga kabombo. Maswerte again kati may ara man sang available nga life vest, enough man ang life vest nila sining barko nga sining motorbangka nga ining passenger vessel nga padulong sa bahin iya sang Leyte. Sako pa ini sang Bohol, ining area, ining kadagatan or kalalauran nga natigayon or na akon sa di nag-submerge ining nasambit nga motorbangka matapos gani nga nasunog ang exhaust fan sining passenger vessel sa aton nga mga kabombo. And padayon pa ang rescue operation sang katapos sang Philippine Coast Guard. Upod man ang iba niya rescuers, kag maayo lang kami ara man sa mga malapit nga mga vessels nga that time nag-ara sa palibot sining nasambit iya nga passenger vessel. Check natin atong connection karon sa bahin sang Bombo Radyo Tacloban sa latest man iya nga update dito sa aton nga mga kabombo. Ang oras 59 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon diri sa Bombo Reports Sunday edition sa aton nga mga kabombo. By the way, para sa imo hilway nga pagpamalaklon bangod sa iya open air setting kag bilang source ng iyong pagkaon sa tuman kakasarangan niya presyo or tama kasarangan niya presyo, bisitahi ang The Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Kung nagaparendahan ikaw sang meat products, kagay isang isda, baboy, manok, kang iban pa, bisitahi man ang The Farmers Bazaar sa lower level parking area sang Plazuela 2. Bisitahi man ang upper level parking area sang Farmers Bazaar para sa imo kinahanglanon nga mga ulotanon, prutas kag iban pa. Mayara naman sang hagdanan nga nagakonekta sa lower kag upper level parking area sa agod mangin mahapos para sa imo nga makalabot sa upper level parking area. Ang Farmers Bazaar ginto ko dinhi sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga makahatag sa imo sang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 ang hindi na dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal, ginapasigurado sang Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para sa padayon man niyang paghatag sa imo sang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Ang oras sa 1 minuto ang nakaligad sa takna nga alas 6 sa gabi. I-check naton or lang-alang ang linya sang Bombo Radyo Tacloban. Balikan tayo na sa iban pagid nga mga public affairs sa program sang Bombo Radyo Iloilo. Ang oras 1 minuto ang nakaligad sa takna nga alas 6 sa gabi sa aton nga mga kabombo. Ara, kung wala, okay. Balikan tayo na nga update nagikan sa aton mga sister stations sa Bombo or sister station sa Bombo Radyo Tacloban. Wala na kita sang tiyempo, ini si Bombo Resi Bordon para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Kag-consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang ukon sa kasubo, sa kahamungayaan, ukon sa kaimulon, sa maayong lawas, ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Mayong adlaw, kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan, mga pinalangga ako mga abyan sa kahanginan. Gagyari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon.
ko sa gihapon ng inyong abyan sa sining aton programa, si Sister Ninia Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kagaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Pura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Welcome kag maayong adlaw, Father Francis. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Hari naman kita subong ang pamilya karon. Siling, the family that prays together, stays together. Si Father Francis Perez, ang inyo abyan sa kahanginan, upod sa aton si Sister Ninia sa gihapon, diri sa aton nga programa, kag salamat gid sa tanan nga mga nagasuporta sa aton nga programa, hindi lamang diri sa bilog nga Western Visayas, kundi sa tanan nga malabutan sini nga istasyon sa aton programa, ang pamilya karon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Ilabi na gid ang tagsa nga nagapamati sa sining programa kada semana. Upod kay Tia Maria kag sa iya bugos nga pamilya, mga muyo kita. Mahigugmaon nga Dios namon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa panimalay, ang intensyon ni Tia Maria. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sa amon utot nga si Tia Maria. Bendisyon niyang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo pagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Tia Maria sang iya palaligban nga gindanggop man diri sa aton programa pagi sa isa ka drama. Paghatagan dayon ini sang panugdaon ni Father Francis. Tawgalang ninyo ako kay Tia Maria. Isa man sang maukod ninyo nga tagpalamati. Ang problema nga akon ginpasakop kasaysayan sang anak sang akon amo kag ama nga si Tuto John. Ginpasakop kong iya problema agod nga mahatagan man ini sang nagakaigo nga laygay. Sa pagsugod ko gid. Tia Maria, sa dinaganday mama kag papa? Ay wala pa sila to. Balaan mo naman nga sako na sila iya sa inyo negosyo. Hulata lang nga aman haw. Kay Luya ko kuntani nga magtambong sila sa among stage play. Kay kanami gid sa akon party chay. Luya ko nga mag-attend gid sila. Amo gali. Ate maabot na sila dugay-dugay to. Kaluoy man sini nga bata ho. Natulugan na lang. Pero wala gid mag-abot ang niya ginikanan. Gabi na gid. Ano ayan ang natabo sa ila? Ano? Naglakat na kanay mama kag papa, chay? Oo. Aga pa sila naglakat. Kaya nagasako man to sila to. Kay may importante sila nga hingabutan. Aga naman to sila nagpauli kay naghapit pa kuno sila sa kasino. Mapasang kinder ko. Si mama ya, ginaatipan gid niya ako. Pero karon, halos hindi na kami magkitay nga duwa. Ano abi kay damo nagig kamo sang negosyo Kag damo nagig kamo sang kwarta. John, ginpatawag ko ikaw. Kay naganubo ng imo grado sa eskwelahan. Ano ba lang natabo sa imo? Doon nadulaan ka na sang interes sa pag-eskwela. Baita! Oh, John? Kung hindi ka makapasar, tiyanog ginayaw. Dira ka na lang ma, may kantuan pa ko. Manika, ito may problema ang akong anak nga ini Ano ayhan? Ay sir, wala pa balang ginikanan ni Toto John? Ano tani, Sir How? Ate, sige Chaya. Ibilin ko lang na yung report card ni John. Palihog lang hatag sa ila. Kaya importante gini ni upod rin ang akong sulat.
Ate, sige sir Nakabasa ka na sa sulat ni Mr. Rivera? Oo. Dako galing aton pagkulang kay John. Kag kun hindi kay Mr. Rivera, wala gid naton matalupang di ini. Amo matuod. Napabayaan na nato ng aton nga anak. Apang hindi pa man ulihing tanan. Pwede pa man naton nga ibalik ang aton sadtuan ay pag sinalayo nga malipayon. Kaya kinahanglan ilisa nato ng aton batasan para kay John. Oo. Hatagan naton siya sang pagtamod. Samtang hindi pa ulihi ang tanan. Amo nagali sinin nagakahanabo kay Tuto John. Ginapabayaan na niya niya pag-eskwela, agod nga mahatagan sa atensyon sa niya ginikanan. Padre, palihog man laygay kay Tuto John. Kag salamat gin. Ang tagpasako, Chay Maria. Subong ato naging pili ang sulat ni Tia Maria. Kung sa bagay hindi iniya sulat. Iya lang ini nga ginpaambit kag iya man nga ginhatag sa aton. Tia Maria, salamat gid no sang imo nga pagpadala sang sulat bisan hindi imo, pero ining imo sulat Tia Maria kadamo gid sang mabuligan sini ilabi na gid sa mga ginikanan nga sa diin way chimpo sa ila kabataan bangod sang negosyo, bangod sang kwarta, bangod sang bisyo, kag may-ari pa diri na sulat nga bangod sang kasino. So, labing hinigugma nga mga kauturan ginpadala sa ato ni Tia Maria ang problema, kag para sa akon Tia Maria, ang problema diri hindi ang bata Ang bata diri si John, ipikto lamang ini sa pagka-irresponsable sang ginikanan, no? Kag salamat man Tia Maria nga sa ulihi nga bahin sang imo nga sulat, imo diri nga naginsaysay nga nakabugtaw ang ginikanan ni John mismo sang ilak nga kulang nga pag-atipan sa iya. Suno sa sulat ni Tia Maria, labing hinigugma nga mga kauturan, klaro gid katama ang longings ni John sa iya nga mga ginikanan. Hindi niya makita kag hindi niya mangin kaupod ang yananay kag tatay sa tiyempo sang pagkaon, bisan gani sa pagtulog, kag bisan gani sa pag-atipan sang tanan niya nga mga kinahanglanon sa iya lawas. Ang nagaatipan lang diri amo si Tia Maria nga kabulig sa balay. Amo ina gani nga sa aton bala manutahan labing hinigugma nga tagpalamati, may mga kahigayunan nga mas malapit ang mga kabataan sa mga nanis o kung sa mga yaya sang sa mga iloy o kung sa amay kag iloy. Nga kay ang mga yaya, ang kabulig sa panimalay, amo ang ila perme nga kaupod halin sa aga hasta sa gabi. Diin nagakadto ang amay kag iloy. Amo ini nga sa nakita nga sulat naton kag problema ni John, aga pa perme hindi na niya mabugtawan si nanay kag si tatay niya. Kag amo man ina nga isa ka bes, ginpangita niya si nanay kag si tatay niya kay agud nga ti iya man nga imbirtaron ang purpose diri nga matambong sa iya aktivite sa eskwelahan. Apang waay siya sang nanay kag tatay nga mahambalan sini. Kay nga hindi sila magkitanay. Amo man ina gani nga suno diri masami nga nagakatulugan na ang bata si John sa hulat sa kay nanay kag kay tatay kung saan umagabot sa tion sang kagabihon. Samtang waay pa ako nakapadayon, mga ginikanan nga nagapamati subong. Ilabi na gid sa kasaysayan ni Tia Maria, sa kasaysayan sang iya amo kag ama kag sang ila isa kabilog nga bata. Kamusta ang inyo nga panimalay? Kamusta ang inyo nga pagtatap sa inyo nga mga kabataan? May paghidait bala
may paghigog maanay bala sa sulod sang panimalay. Samtang way pa ako makapadayon Tia Maria sang akon nga panugdaon sa imo, ako nadumduman ang tinaga ni Mother Teresa sang Calcutta nga subong nangin santa sa istorya sang aton simbahan sa iya nga pagbulig sa nagakinahanglan. May isa sa kasing nga ako naging siling, what are we going to do to promote peace? Ano ang aton nga himuon agod aton mapaluntad ang paghidait? Siling niya, go home and love your family. Pauli kamo, kaghigugmaa ang inyo nga pamilya. Kung nagsiling kita diri nga pamilya, ang amay, iloy, kag subong man mga kabataan, kag ang tanan nga miyembro sini. Tiya mo ini nga sa sulat ni Tia Maria na longings, nahidlaw, kag luyag sang John nga iniila bata nga mangin kaupod sila perme, kaway sila sang tsimpo para diri. Nagakaagahan sa kasino, kag subong man pag-abot, gabi na, hindi gani aga na, kag pagkatapos lakat naman liwat kay damo negosyo, damo kwarta, damo bisyo, kag pagbugtaw sang kabataan liwat nga ginapangita, wala sing landong ang amay kag iloy. Kag among gani ini ngati mga ginikanan, hindi gid niya mabasol ang inyo nga mga kabataan kung malayo ang ilang nga pagtamod kag ilang nga pagtahod sa inyo. O pareho sini ti isa ka bes natabuan gid man nga ara sa balay si nanay, kag pagkatapos nakita niya kag nakibot siya nga kanubo sang iya nga mga grades. Mamangkot pa siya kun nga mamangkot man ako ginikanan nga nga nagnubo ang iya grades. Kung ikaw ya iloy mamangkot sa kay dyan nga kanubo sang imo nga grades, mamangkot man ako sa imo nanay nga kanubo sang grades ni dyan, ginaatipan mo bala siya? Teo tanawa na karon, way gana na si dyan, natak-an kay madugay na ang iya nga kahidlaw sa iya nanay kag tatay nga maistorya, kag ang fatherly kag motherly love kulang gid. Gani amo inang asamtang nagapamangkot pa lang, gintalikda ni Jan ang iya nga iloy. Sa malipot nga pulong ginsnab, way gana si Jan sa iya nga iloy. Amo ina nga matingala ka pa kung nga ang amo to ang reaksyon ni Jan sa imo iloy. So, padayon gihapon ang sini nga sitwasyon bisan nakita mo na ang inapakita nga batasan sa imo bata nga way nasingkana sa inyo. O tan-awa na kanami man niya nga maestro man, kung may mga maestro kag maestra nga parehas ni kay Mr. Rivera sa imo nga sulat Tia Marina, believe gid kun niya mga maestro kag maestra kung may tsimpo sila sa ila nga mga estudyante mo. Kay may mga maestro kag maestra gid man nga ginakonsiderar ikaduha nga ginikanan sa mga kabataan, concern sang mga nagakatabo sa ila estudyante. Kagamo ni si Mr. Rivera isa ka adlaw nagkadto kun tani kag magbisita sa balay ni Jan kama pakig-istorya sa iya nga mga ginikanan. May naabdan nga ginikanan si Mr. Rivera? Wala nga luyag kung tani ni Sir iya nga istorya kung nga nagakaamo ini ang ugali kag batasan sang Jan nga ini sa sulod sang eskwelahan, apang waay man, no? Mga manunodlo, mga maestra kag maestro, I would like to challenge you bilang ikaduha nga ginikanan sa mga kabataan, may concern bala kamo kung ano gakatabo sa inyo estudyante? Nagapamasyar bala kamo sa mga balay sang ginikanan kung nakita ninyo sa eskwelahan mismo iya nga ugali sang kabataan daw ka-problematic? Kag nakabalo bala kamo ngon nga kung anong problema sa mga kabataan sa ila ginikanan sa sulod sang balay? May maestra ako sang una, sang ako pang school director sa isa ka eskwelahan diriho sang diocese. May problema gani sa ila nga mga balay, ginadala niya na sa eskwelahan. Kung may pag-ilinaway gani sa ila balay, pag-abot niya sa eskwelahan, ang kabataan na ginapaok pa niya. Mga maestra kag maestro,
nga nagapamati man subong. Kung may problema kamo sa inyo panimalay, ibilin ang problema sa inyo balay. Kung may problema man kamo sa eskwelahan, ibilin ang problema sa eskwelahan, hindi pagdala sa inyo balay. O galing kay sad to say, ano ang sahi sang aton subong nga edukasyon? Bangod sining COVID nga ini. Ano ayhan ang mangin palaaboton sa mga kabataan na graduate, may graduation, may baccalaureate mas. Nga sa diin ang mga kabataan gani, urat namaan bangod sa mga module nga ini. Kaysa tuod-tuod lang yaya, may mga ginikanan nga mo ang naga-answer sang module sa mga kabataan, kagamuman ang nagasabat sa mga examinations sa mga kabataan. Di graduate ko no. Pero ano ang gwa? Mango. Anong mango? May isa ka kano nga nagkadto sa Gimaras. Kag pagkatapos, ilang natabuan gidto nga natapos na ang Mango Festival, tinagkadto sa didto. Kag nagpamangkot siya, may mango dere, may mango balak mo nga baligya dere. Ginabaligya bala ang mango? Ay ang buot sing ganon sang kano, may mangga balaka mo dere na amo ina ngati siling nakon kadamo sang mga estudyante nga magagraduate subong sad to say mango, mango, why ipikto sang module nga sa diin amo ang naghatag passing grade tanan kag makapasar tanan. Ti amo ini si Mr. Rivera. So pag-abot wala ang ginikanan, nagbilin sang sulat kag pagkatapos ginhatag man ang grades agod nga ila makita, ginbasa sa mga ginikanan kag didto na naintindihan kun nga amo ina ang batasan ni Jan. Salamat kay nakabugtaw kamo ginikanan. Te masakaw kamo permi sa kwarta kay damo kamo negosyo. Pero bangod man sang madamo kwarta kang negosyo, panahor kag bisyo, way na kamo permi tsimpo sa inyo nga mga kabataan. Di posible nga masiling manakon ini nga sulat ni Tia Maria for parental guidance. Fatherly kag motherly love. Ano ang obligasyon ninyo kag ang inyo nga major nga obligations ginikanan sa mga kabataan? Hindi lang kay food, shelter kag clothing, no? Kundi ang isa ka importante gid aya kun tani nga luyag makita sa mga kabataan ang inyong presensya sa sulod sang balay, your presence. Kaya mo nang masiling gani isang nakita na ako nabasan sang una, a house is not a home if there is no one there. Ina nga balay hindi puloyan kun waay sa nagaistar dira. Kag amo man inang kabangdanan kun nga madamo sa mga bisyo ang mga kabataan subong kay way nila makita ang matudtod nga paghigugma kag presence sang ila ginikanan sa sulod sang ila panimalay. Nagapangita sang paghigugma kag makakita lamang nila ini sa ila nga mga barkada. Kag sad to say sa mga barkada ara kun kaisa ang bisyo kag drugs iban pagin kag dira agod malipatan nila ang ila hibubunot kag hinanakit nga way nila makita sa ila panimalay. So salamat gid Tia Maria sa katapusan nga bahin sang imo nga sulat, nakabugtaw gid man sila. Kag kabay pa nga ti ang pagkabugtaw ninyo hindi lang maguntat bangod sang sulat ni Mr. Rivera, ang maestro. Nami gid nga maestro. Kabay pa nga ang tanan nga maestro kag maestra mangin Mr. Rivera nga sa diin may patugsiling, may pagpalangga sa mga estudyante. Sa mga maestra nga nagapamati, way ko kamo ginabanatan Di kay kadamo man sa inyo nga sa lawayon man, no? Kung kisa way man gani nagatuon sang module, way man gani gatuon sang kun face to face, way man gani naga-preparar sang ilang lesson plan o kun ano no gay na ikamuda school director bala ko sang una kay may mga maestra ko nga pareho sini. So amo na nga kabay pa mga teachers kadamo sang problema naton subong ilagi nagid sa patag sang edukasyon. Kag bangod sini mga module nga ini mga kabataan
waay kag indi masaway sang ginikanan kag mga ginikanan utod o kon mga kilala amo ang nagatuon para sa ila kabataan kag naga-answer sang ila mismo nga mga test paper. Ti anong paaboton mo sina? Mango. Te sa mga colleges kag universities na nag-graduate sa mga 4 years course o kon 5 years course, tinano na karon may mga board exam. Te mahal nga daan ang review, way pa sa namangan samtang bangod sini, ano na lang ang mahimo nga matabo sa ulihi nga mga inadlaw. Mga ginikanan, siling ni Rizal, my mother is my first teacher. Ang simbahan man nagasiling, parents, kamo ang the first catechist sa inyo nga mga kabataan. Hindi pagpabayi ang inyo nga mga kabataan, giyahi, tudloi, kag subong man, hindi pagpabayi para sa ila matahom nga buwas damlag sa ulihi. Si Father Francis Perez sa gihapon nagapaalam sa inyo, ka nagatamyaw sa inyo liwat kaupod kay Sister Nenia, sa maayogin nga pagpamati kag nagasiling, tubtob sa aton liwat nga pagkitanay sa madason. May God bless us all. Salamat kid Tia Maria sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa. Kabay nga ang mga panugdaon kag pagpanghangkat sa imo ni Father Francis, dako gid nga bulig para sa imo. Kag salamat man Father Francis sa imo panugdaon sa paliligba ni Tia Maria. Dako gid ini nga bulig agud siya magiyahan. Kag sa aton mga tagpalamati, kabay nga may natun-an naman ka mga leksyon sa aton karon nga programa. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Tia Maria, subong man para sa mga pamilya nga nagatubang sang dako nga mga palaligban sa sini nga tion. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, ka sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sa Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Each one of us has the right to live. Why destroy life? God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalhan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa
ang pamilya karon. Sa amo gihapon nga tagna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sang mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648. O kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Mayong gabi mga pinalangga ko nga mga kauturan kay Kristo. Yari naman kita sa isa ka episode sang aton programa nga ginatiguluhan kabuhi isa ka bukasyon nga ginadala sa inyo sang Haro Archdiocesan Commission on Vocations. Kagini ang inyo kubos nga alagad, Father Nathaniel Hentison, ang director sang sininga commission, nga nagatamyaw sa inyo liwat maayong gabi. Mga pinalangga ko nga mga kauturan kay Kristo, kamusta na bala kamo? Kabay pa nga yara kamo sa maayo nga kahimtangan, sa maayo nga lawas, samtang kamo nagapamati sang sininga programa. Ayhan, kamo may mga ginadala subong nga mga problema, nagapangatubang sa mga panghangkat sa kabuhi. Ano man ina, ginatugyan naton ina mga utod sa kamot sang aton mahal nga Dios. Kay aton nahibaluan nga kun kita lang ang magapangatubang sini, wala gid kita sing may sarang mahimo. Apang kun aton i-lift up kay Lord, i-entrust kay Lord, i-surrender kay Lord ang tanan nga mga pagtilaw, mga panghangkat, mga problema nga nagaabot sa aton kabuhi.
ang tanan mga utod nga problema may kasulbaran. Gani, kabay pa nga sa inyo pagpamati, kita matagaan sang mahal nga Dios sang paghidait sa aton tagipusoon, knowing and believing that He takes care of us and He is in control of everything. Sa wala pa mga utod kita magsugod sang aton nga programa, nuyag ko nga tamyawon ang aton pinalangga nga arsobispo diri sa Archdiocese of Haro, Most Reverend Jose Romeo Lasso, nga ever supportive gid sa aton mga programa sa Commission on Vocations. Archbishop, mayong gabi sa imo. Kag ginatamyaw taman ang aton nga mga kaparian sa nanari-sari nga mga parokya diri sa Archdiocese sang Haro, ukon sa anuman nga mga bulutuan kung sa diin sila na-assign. Mga utod ko nga mga pari, diocesan and religious, kabay pa nga yara kamo sa maayong nga sitwasyon. Kag of course, hindi man naton pagkalimtan ang aton nga mga madre, mga religious nga ayhan nagapamati sa siningation. Ukon, kung wala man sila nagapamati, sila nagapangamuyo. Kaya mo gidini ang oras mga utod sang ilang nga pagpangamuyo. Nagapasalamat kita sa ilang nga nagapangamuyo para sa mga kinahanglanon sang bugos nga kalibutan, kag sang simbahan, kag sa aton tanan. Kag kabay pa nga dumdumon man naton sila sa aton nga pangamuyo. Kag mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo, mga laiko, nga ever supportive gid paagi sa inyo nga pagpangamuyo sa aton mga seminarista kag sa aton mga kaparian. Maayong gabi kag madamo gid nga salamat. Sa siningation mga utod kita maga pangamuyo. Aton nga basahon ang ebanghelyo sa sininga adlaw. Kag magapangamuyo kita dayon sang prayer for priest. Kay tinahibaluan ninyo mga utod sang nagligad nga Biyernes, aton nga ginsaulog ang kapiestahan o kon ang Piesta Solemne sang Sagrado nga kasing-kasing ni Jesus. Kag ina nga adlaw ginakabig man nga World Day of Prayer for the sanctification of the clergy. Gani dumdumo naton sila sa aton pangamuyo. Ipahamtang naton mga pinalangga ko nga mga utod ang aton kaugalingon sa balaan nga presensya sang aton mahal nga Dios. Sa ngalan sang Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, kagyara man sa imo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Malapit na lang ang mga inadlaw nga si Jesus pagadalhon sa langit, nagpamat-od siya sa pagkadto sa Jerusalem. May mga ginsugo siya sa pagkadto sing una sa isa ka baryo sang Samaria sa pag-aman sang tanan para sa iya. Pero ang mga tao didto hindi magbaton sa iya tungod kay nasat-uman gid nila ngang iya tuyo amo ang pagkadto sa Jerusalem. Sang pagkahibalo sini sang mga gintutunan nga si Santiago kag si Juan, nagsiling sila kay Jesus, Ginoo, luyag mo bala nga magpangayo kami sang kalayo gikan sa langit kag sunugon sila? Si Jesus nagbalikid kag nagsaway sa ila, kag nagpadayon sila sa isa naman ka baryo. Sang nagapadayon sila sa paglakat, may isa ka tawo nga nagsiling kay Jesus, maupod ako sa imo bisan diin ka magkadto. Si Jesus nagsiling sa iya, ang mga singgalong may mga buho, kag ang mga pispis may mga pugad. Pero ang anak sang tao wala gid singiligdaan kag palahuwayan. Nagsiling si Jesus sa isa naman ka tawo, upod ka sa akon.
Pero ang tawo nagsiling, Ginoo, tuguti anay ako sa pagpauli kag paglubong sang akon amay. Si Jesus nagsabat, pabay ang mga patay sa paglubong sang ila mga minatay. Lakat ka kag ibantala ang ginharian sang Dios. Ang isa pagid katawo nagsiling, maupod ako sa imo, Ginoo, pero tuguti ako anay sa pagpaalam sa akon panimalay. Si Jesus nagsiling sa iya, ang tawo nga nagaarado kag bulo-balikid wala sing pulos sa ginharian sang Dios. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Kristo. Mga utod, maghipos sanay kita sing makadali. Mga muyo kita subong para sa aton nga mga kaparian. Aton ipangamuyo, mga utod, ining pangamuyo ni John Joseph Cardinal Carberry. Tanan kita, bantayi sila, ginaampo ko sa imo, mahal nga Ginoo. Bantayi sila, kay sila imo. Ang mga kaparian nga nagahalad sang ila kabuhi, sa atubangan sang imo balaan nga altar. Bantayi sila, kayari sila sa kalibutan. Bisan nga sila, hindi iya sang kalibutan. Kung ang kalibutanon nga kalipay magpanulay kag magbuyok, nagua sila sa imo kasing-kasing. Bantayi sila kag pahalipaya sa tion sang pag-isahanon kag kasakit. Kung ang ila pagsakripisyo para sa mga tawo, para sa mga kalag, wala sing kapuslanan, bantayi sila kag dumduma o Ginoo, nga wala ni sing para sa ila kundi ikaw lamang. Apang sila may tawhanon lamang nga tagipusoon, kag may kahuyang nga tawhanon man. Bantayi sila, kag buhata nga manginputli sila, subong sang ostyas, nga sa adlaw-adlaw nga tanan, ila ginahalad. Ang tagsa nila kapanghunahuna, pulong, kag buhat. Hatagi, mahal nga Ginoo, sang imo bendisyon. Pangamuyo para sa bukasyon. Umaghigugmaon kag langitnon nga amay. Nagaampo kami sa imo nga imo ipadala sa imo simbahan. Ang balaan nga mga pari, relihiyoso kag misyonero, agod nga mangin kaupod sang mga obispo sa pagpakabalaan sang imo katawhan. Padabdaba ang mga tagipusoon kag pabakura ang bukasyon sang mga tawo nga nagsaad sa paghalad sang ila kaugalingon sa imo. Bisan pa nga nagapangabuhi sila sa tunga sang kalibutan. Himua sila nga magpabilin nga tampad sa ila pagpanaksi sa imo. Paagi sa ila huwaran nga pangabuhi. Ibugay sa madamo nga mga pamatanon ang nagakaigo nga grasya sa pagkilala sang katahom sang kabuhi nga nahalad sa Dios. Himua sila nga maalwan kag handa sa pagsabat sang imo panawagan sa pag-alagad sa simbahan, kag sa pagbantala sang maayong balita nga may himpit nga pagtuo. Itugot man nga kami magmangin maalwan sa paghalad sang amon kaugalingon sa pag-alagad sa imo. Buligi kami sa pagpamatuod sini paagi sa amon balaan nga pangabuhi. Agud amon mapabatyag ang imo Dios nun nga pagigugma kag kaluoy sa amon isig katawo. Uputli nga Birhen Maria, iloy sang Dios kag sang simbahan, igampo mo kami sa mahal nga Dios. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Mga utod, sa pagsugod sang aton programa, kita nagpangamuyo. Kag pamalandungan naton mga utod, ining aton ebanghelyo sa sini nga adlaw, nga nagapahayag sa aton sang pagtawag sang aton mahal nga Ginoo sa aton tanan, agod nga ibantala ang ginharian sang Dios. Tuman ini mga utod ka relevant kag related sa aton nga programa, kabuhi isa ka bukasyon. Kay kung magsiling kita bukasyon,
isa ini kapanawagan sang mahal nga Dios. Apang ginadumdum gid naton mga utod nga ang pinakauna gid naton nga bokasyon amo ang ginatawag naton holiness. Kita ginatawag sang mahal nga Dios nga magpakabalaan sang aton kaugalingon. Kagano bala ang buot-silingon kung magsiling kita nga balaan? Ang buot silingon nga kita ginatawag mangin katulad ni Jesus. Si Jesus balaan. Kag kun kita mangin katulad ni Jesus, saya panghunahuna, saya balatyagon, kag sa aton mga buhat nga nagasunod sa maayo nga binuhatan ni Jesus, kita man mga utod mangin balaan. Kag ang pagkabalaan naton mga utod may nanari-sari nga dalan. Hindi lamang isa ini kundi 4. Una gid ang pagkapari. Ang mahal nga Dios nagtawag sa mga utod naton nga mangin pari. Sila ini ang nakabaton sang sakramento sang ordinasyon sa pagkapari. Kag sila nagaselebrar sang santos nga misa kag sang mga iban pagid nga mga sakramento. Sila nagabantala sang maayong balita. They are at the service of the common priesthood. Their ministerial priesthood finds its meaning when you relate it with the common priesthood. Subong man ang iban mga utod gintawag nga mangin nanay o kun tatay, mangin bana o kun asawa. This is the vocation to the married life. Ang iban ginatawag nga mangin single blessed. Sa aton nga pulong sa hiligaynon, ginatawag naton ini laon. Pero mas maayo siguro pamatian ang English nga single blessed. Masiling ikaw nga, Father, single blessed ako. Pero actually, ang iya ginanamin, laon. Kay kalaway gin man mga utod kung laon ang imo nga ginahambal, kay daw amoy ning mga tao nga wala nakahingagaw sang last trip. No? Pero amoy na yang panawagan sang mahal nga Diyos sa ila. May misyon sila. Kagang ika-4 mga utod nga dalan sa pagpakabalaan amo ang pagka-religious. May mga utod kita nga nangin madre, nangin brother, no? Ining 4 mga utod, they are the paths towards sanctification, no? Towards our own holiness. Ano man ang aton nga ginahimo sa matag adlaw nga tanan para sa isa ka pari, nagapangamuyo, nagawali, sa isa ka nanay, nagaluto, sa isa ka tatay, nagatrabaho, nagatrabaho sa construction area, para sa isa ka professional, isa siya ka doktor, isa siya ka nurse, no? Kung ano man dira, isa siya ka masiling naton nga driver, kag kung bilang religious, ikaw involved sa education or whatever. Kung ginahimo naton ang aton mga ulubrahon nga may dako nga pagigugma sa aton tagipusoon, kag ginahimo naton ini in union with the sacrifice of the Lord on the cross, we are being sanctified, no? With what we are doing. We are being made holy. Gani mga pinalangga ko nga mga utod, no? Amoy na ang panawagan sa aton una, to be holy. Apang
naibaluan man naton mga utod nga kabudlay ang manginhuli kay ti kita may mga kahuyang, kita may mga tawo nga mga makasasala, kabudlay. Apang nagasalig kita, nagatuo kita sa grasya sang mahal nga Dios. Ilabi na gid sa grasya sang Espiritu Santo. Sa aton nga ikaduwa nga balasahon, sa subong nga adlaw, si San Pablo nagsiling nga live by the Spirit. Siya nagahambal nga kinahanglan hindi kita mag-rely sa aton kaugalingon nga ikasarang, kundi sa gahom sang mahal nga Dios. Kag siya nagatudlo man sa aton nga sa matag adlaw nga tanan mangayo kita sang guidance kag sang empowerment sang Holy Spirit. Because if the Holy Spirit helps us, my dear brothers and sisters, we will be able to reach the call of the Lord, no? For us to be holy. Subong man, mga pinalangga ko nga mga kauturan kay Kristo, ang magsunod kay Jesus hindi mahahapos, no? Dira makita naton sa ebanghelyo sa sininga adlaw. Maka-experience kita sang mga discomfort. We need to detach ourselves from worldly pleasures. And we need to also detach ourselves from our loved ones. Tuman gid ni mga utod ka klaro sa akon kabuhi. Sang seminarista ako, talagsa lang ako nagapauli sa balay. I need to be detached from my family. Kag maayo kay ti na practice ko na nga daan sang seminarista ako. Subong masako ako sa pagkapari sa mga buluhaton kag talagsa na lang kung kaisa makapauli. Pero kung may time nagahatag gid ako sang tiyempo para sa akon ginikanan makapauli sa balay. Kay it is also healthy for me and it gives me strength and courage in my vocation. Pero amoy na ang realidad. Magsunod kita kay Kristo, may pagsakripisyo. Magsunod kita kay Kristo, dapat batuno naton ang tanan nga mga discomfort, ang tanan nga mga inconveniences. Magsunod kita kay Kristo, kung kaisa mapahilayo kita sa aton nga mga pinalangga sa kabuhi. Apang naibaluan naton mga utod nga worth it man ini tanan. Kay nga ginakabuhi naton ang aton kabuhi para sa Ginoo kag para sa iban. And that is our life, no? Life will have its deeper meaning, no, when we live it for God and we live it for other people in the name of service. Kag paano kita bala mga utod makaserbisyo sa aton mga kauturan? Gamit ang mga talento nga ginhatag sa aton sang mahal nga Dios. Maayo gid mga utod nga i-inventory ninyo sa inyo kaugalingon kung ano bala ang talents nga ginhatag sang mahal nga Dios sa imo. Ayhan, masiling ikaw, Father, wala gid kuya talento. Hindi ina matuod, no? Talento man ang magpaninlo sa balay sing maayo, no? Talent na ang iban di ka balo manilhig, ikaw ya sagad-sagad manilig. Ang iban di ka balo magpanarapo, ikaw ya sagad manarapo, no? It's a talent, no? Perhaps some of you are gifted with music, no? Sagad magkanta, sagad magpiano, sagad maggitara, sagad magcompose, sagad mag-train sang choir. So, kung ano ang ginhatag sang Ginoo sa imo, ibalik sa iya pagi sa pag-share sa imo nga talent sa iban.
Kung ikaw sagad hampang, no? Sang sports, mag-basketball, mag-badminton, gamita ina. Sometimes may mga utod kita nga nagakatapos ang ila pag-eskwela bangod sang sports, no? And it is so good, no, that they are able to go to study free with scholarship because of their talent in sports. And later on, sa ila nga pag-graduate, makabulig sila sa ila mga pinalangga sa kabuhi. So mga utod, may talent ikaw. I-recognize mo ina. Kaga, hindi ka magsiling bala kung kaisang ang iban nga mga tao masiling sa imo, uy, kanami sa imo magkanta, uy, kanami sa imo magsaot. Hindi ka magsiling, palagpat lang ina. No, kisamo kita sina. Mayo gid mga utod nga gasiling kita, thank you. Kay kung nagapasalamat kita, gina-recognize naton nga ini nga bugay hindi aton kundi sa gikan ina sa mahal nga Ginoo. Nga dapat naton gamiton para sa pag-alagad sa aton nga isig katawo. Ti amoy na ang mga pinalangga ko nga mga kauturan, no? Ang aton kabuhi isa ka bukasyon. Ginatawag kita nga manginbalaan. Kag agud nga manginbalaan kita, mangin katulad kita ni Kristo. Kag sino bala si Kristo? Si Kristo amo ang naghugas sang mga tiil sang iya mga gintutunan. But sa lingon nagpaubos siya sang iya kaugalingon kag nag-alagad. Gani kita mag-alagaray man. Kagamito naton ang aton mga talento sa pag-alagad sa aton nga isig katawo. Kag kung anuman ang mga inconveniences, discomforts, sacrifices along the way, let us embrace them. Kay pagi man sina mga utod, kita mangin balaan, kag kita mas mangin mature. Kay dira ginatistingan ang aton nga commitment kun bala diin gid kita asta. Kag kun bala ready gid kita, no, sa paghalad sang aton kabuhi, sang aton nga time, talent, and treasure for others. Siguro mga utod antes ako magtakop, no, sang aton nga programa, luyag ko lang ipahibalo sa inyo nga subong sa aton nga mga parokya, ilabi na gid kun ang inang parokya may mga seminarista, nagpadala kita sa ila kag nagpangayo kita sa mga kura paroko nga ipatigayon ang pagtukod sang Commission on Vocations sa tagsa ka parokya. Kagining parish convoc or parish commission on vocations, amoy ni sila mga utod ang mga tawo nga magapatigayon sa pag-promote kag support sang vocations, especially nagid to the priesthood and religious life. Ang ini nga komisyon may 4 ka committee. Una, ang vocation promotion. Ika-2, prayer warrior. Ika-3, financial support or finance committee. Kagang ika-4, lay mentoring. Kung sa diin ng mga laiko may kaygayunan sa pag-guide, no, sa aton mga seminarista. Amoy ni mga utod ang mga committees. Kaya nga ginahambal ko ini sa inyo because I would like to encourage you to really support our seminarians, to really support our vocation promotion activities. Nga bangod kay kita mga utod ginatawag nga magtrabaho para sa sini hindi lamang sa subong o kun sa karon. Ang aton ginabuhat nga ini may impact ini sa palaabuton. Kung hindi kita mag-promote sang vocations sa pagkapari,
sino ang mangin pari 5 years or 10 years from now. Kag kun wala kita sing pari, wala man sing may maselebrar sa aton sang santos nga misa. Wala sing may magakonsagrar sang hostyas kang sang bino agud mangin matuod nga lawas kag dugo ni Kristo nga kalanon sang aton kalag. Wala sing mga tawo nga makapatawad o kun mangin instrumento sang kapatawaran sang mahal nga Ginoo. Wala sing mga tawo nga makadalagan sa mga hospital kag sa panimalay agud sa pagbadlis sang aton nga mga utod nga nagamasakit. Wala sing pari nga bless sang aton union, sang aton marriage. So importante gid mga utod ang role no sang aton mga kaparian kay ang scope nila amo ang spiritual. Kag kun magsiling kita spiritual, may eternal value ni siya. May lasting value. Gani importante gid ni mga utod because this pertains no to our soul sa aton kalag. Tudumdumo naton nga hindi lamang kita lawas kundi may kalag kita nga dapat tatapon. Kagang mahal nga Ginoo nagatatap sang aton mga kalag labi na gid paagi sa aton nga mga kaparian. So kabay pa nga ini makahatag sa inyo sang motibasyon, palihog inquire sa inyo mga parokya. Father, nagatukod bala kita sang Commission on Vocations, paano ako makabulig, no? Ginapasalamatan ko gid mga utod kung himuon ninyo ina. And you are doing that not only for the present but for the future. So sa siningation mga muyo na kita, nagapasalamat ako sa inyo sa inyong pagpamati. Kabay pangatagaan kamo sang mahal nga Ginoo sing maayo nga lawas kay paylayo sa tanan nga mga disgrasya kag mga aksidente. Kabay pa nga ang mahal nga Ginoo maggiya gid sa aton sa matag adlaw nga tanan kag hindi gid niya kita pagpabay-an. Mga muyo kita sang isa ka magimaya ka Maria. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo ginadayaw kalabi sa babayi nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, sigampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Madamo gid nga salamat mga pinalangga ko nga mga kauturan kay Kristo kag ini si Father Nathaniel Inteson ang director sang Aro Archdiocesan Commission on Vocations nga nagahatag sa inyo sang bendisyon sa mahal nga Dios. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sa tanan, Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo mga utod sa pagidait kag sa masunod naman nga episode sang aton programa nga ginatiguluhan Kabuhi Isa Kabukasyon. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert,
Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, TENA brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag balibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang sa katawo kung ikaw ang makagat? Oras sa Bombo! Philippine Standard Time, 15 minutos magregad sa alas 7 sa gabi. Kabombo maayong gabi. Welcome sa Bombo News and Views Sunday. Edison sa mga adlaw sang Domingo, Hunyo 26, tuig 2022. Kaming imo newscasters. Bombo Resi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete sa mga headlines, sa top story of the day. Spokesperson sang Armed Forces of the Philippines ginpili bilang acting commander sang Presidential Security Group kag Senior Military Assistant ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ilonggo Bond ginkilala sang Arts Council England. Pagkasunog sang MB Mama Mary sa Bohol, parayon pa nga ginaimbestigaran. Ticket fare sa Pilipinas magasaka. Kabombo ang Bombo Radyo Iloilo, mahimo mo nga malantaw sa Facebook Live at DYFM Bombo Radyo Iloilo o kung i-type mo lang ang Bombo Radyo Iloilo Live, mahimo mo man kami malantaw sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo kag
mabatian sa imong cellphone paagi sa Bombo mobile application. Mangin updated ka man sa pinakaulihing nga mga balita kung ikaw mag-log on sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Gani ka, Bombo, i-share mo na ini nga maayo nga balita sa mga Ilonggo kag sa mga Pilipino diri sa Pilipinas kag sa luwas sang pungsod. Kakaroon sa detalye na sa mga balita, top story of the day. Napilian si Armed Forces of the Philippines kung AFP spokesman Colonel Ramon Zagala bilang acting commander sa Presidential Security Group o kung PSG kag Senior Military Assistant ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini ang ginkompirma ni AFP Public Affairs Chief Colonel Jory Baclor. Wala pa sang may ginpagwa nga official order apang ginalauman nga maging effective na ang designation sa Huwebes pagkatapos ay inaugurasyon ni Marcos Jr. bilang masunod nga presidente sa Pilipinas. Ang 52 anyos nga si Zagala nangin Public Affairs Chief kag spokesperson sang Philippine Army. Antes nangin spokesperson sa bilog nga AFP sang Agosto 2021. Ang iamay kag lolo ang nagikan man sa militar. Sa subong nagapamuno sang PSG, amo si Brigadier General Randolph Cabangbang. 18 minutos makarigad sa alas 7 sa gabi. Dugang nga mga balita, bantayan makarigad importante nga mga panumdo. Malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health. 8 minutos makiligad sa alas 7 sa gabi nagapamati ikaw sa gihapon sa Bombo News and Views Evening. It is sunapod mo sa gihapon. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete sa ilokita sa balita lokal. Ang handom nga malibot ang bilog nga kalibutan kag mangin kosenero ang nagtulood sa isa ka Ilonggo Seafarer agud malabot ang handom nga mangin chef sa barko. Sa interview sa Bombo Radio kay Chef Evan Francisco sang Borong West sa Santa Barbara, Iloilo, yagin pahayag ng iya lolo nagaparigya sadto sa isa ka bakery kagang Iloy naman sini ang nagatrabaho sa canteen sa Department of Health. Suno kay Francisco tuman nga pagpasalamat matapos nangin isa ka scholar sa John Vilacson Foundation Maritime University sa di nangin dako ini nga bulig agud malabot ang handom nga makasakay sa barko. Nagbaligya man ini sang donut sadto sa nagaeskwela sa kolehiyo agud makabulig sa iya galastuhan sa pagtuon. Tuig 2011 sa nag-umpisa sa pagsakay sa cargo ship si Francisco sa di nangin isa ini ka mess boy kag wala sa day off sa sulod sang 7 ka bulan. Sa subong isa na ka chef si Francisco sa barko kag mayara na sang kaugalingon nga pamilya. Si Francisco ang napilian man nga Seafarer of the Year sa din tuman nga pagpasalamat bangod nagbunga gid ang iya pagtinguha. Handom ko gid ang mag-travel kag malibot ang bugos nga kalibutan kag handom ko man maging isa ka kusinero. Joining John Vilacson, parang nagsulod sa isip ko nga I'm hitting 2 birds in 1 stone and by God's grace angkon gid man ako ng pag-hit sa 2 birds in 1 stone. Actually ang passion ko sa pagluto nag-umpisa sa akon pakita sang nanay ko kay si mama sa una nagaobra sa DOH no sa canteen sa DOH. So nagapud-upod ako sa iya, nagabulig ako sa iya pag wala ako sa klase no gawpod ko sa iya dala sa mga ingredients at the same time pag may chimpo kasi sibaw ko sa mga luto nila. And ang lolo ko isa ka panadero, may bakery kami sang una. Kumbaga ang hilig ko sa pag-bake kag sa pagluto naghalin gid sa akon nga ginikanan kag sa akon nga lolo. Kumbaga habagan nila kung may ara nga profesyon sa bugos nga kalibutan nga pinakamabudlay amo na ang pagsiman. Iti ang pagsiman hindi ka lang sa akon kusinero ko, hindi lang ang kusinero ka lang, kailangan all around ka dapat. Nabarian ang seafarer nga si Chef Evan Francisco. Ginkilala sang Arts Council England ang isa ka Filipino band para sa Filipino Concert Tour. Ang artista ako ng Arts Council England ang non-departmental public body sang Department for Digital, Culture, Media and Sports sa London, United Kingdom. So nakibomba international correspondent Lloyd Balatongan, gitarista kag singer sang banda, iyagin pahayag nga nagtukod sila sang iyang misis ang banda sa London, 3 ka tuig ang nagligad. Una sila nga nagpasakop sa Sound Wave Festival, nga mo ang ginakabig biggest touring tribute festival sa London, United Kingdom.
Ginpahayag ni Balatongan nga tuman ang iya pagpasalamat bilang pinakauna nga Filipino band nga nahatagan sang suporta sang Arts Council England. Pati gayon ang nasambit nga concert sa Hulyo sa isa sa din makaupod Manila ang famous Filipino band sa kaangay sang AG sa Boyfriends, VST and Company, Hagibis, kag madamo pa. Subong nga year, nagtingwa gid sa kami nga i-exhibit ang Filipino culture through the music. So ako kagang akon mga kaupod man diri sa Darby, nag-apply sang project namon nga Filipino Concert Tour para nga ipalapnag sa taga UK man diri nga madamo na di subong Pilipino sa UK, especially sa health services, kag acknowledge man ang talento sang Pilipino sa music kag sa pagluto man eh. So ang amon nga banda nga nag-start ni sang ako ag si Mrs. Sa dito pala kami sa lapit sa London, nagatukar kami sa mga pubs kag sa events. So pag apod diri sa Darby, ang amon nga bata nga gamay nga si Liam, 13 years old sa subong, pero that time mga 10 years old pa lang siya. Nag-intra kami sa contest diri sa UK, mga musikero, mostly tanan musicians. Kag kami ang nagdaog sa dira nga contest. So we're the first Filipino band nga nagdaog sa Soundwaves Music Competition. And from there, nagin-start na namon i-promote ang banda sa family band. Luckily, damo kami mga people, mga nag-support sa amon, kag naging proud man, naging part sa amon nga musical journey. Nabatian si Bombo International Correspondent Lloyd Balatongan. 23 minutos makiligad sa alas 7 sa gabi. Sa iban pang mga balita. Parayon pang ginaimbestigahan sa Carlos o con Carles Municipal Police Station ang kamatayan sa isa ka amay sa barangay Bolo Carles, Iloilo. Ang biktima mo si Crispin Hordan sa muman nga lugar kag may 5 ka kabataan. Sa interview ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Johnny Oro, ang Deputy Chief of Police ng Carles PNP, naging pahayag na sapuan nga wala na sa kaboy ang biktima sa sulod sa ila puloy-an. Sunod kay Oro is pa rin ang gingamit sa paglabo sa biktima. Ang padulong kuntani sa Bato Leyte sa dinkarga sini ang 157 ka mga pasahero kag 8 ka mga crew. Sunod kay kondag ang motorbangka Mama Mary ang may kapasidad nga 236 ka mga pasahero. Sentro sa inisyal nga investigasyon sa PCG, naghalin ng kalayo sa exhaust fans ang mga sakayan pandagat sa diin madasig ini nga naglapta. Gilayon man ang lumpat ang mga pasahero sa dagat, antes man ini nga naglugdang. Nagbulig man sa pagresponde pila ka mga sakayan pandagat sa lugar. Base sa pinakauli nga report ng PCG, 2 ka mga pasahero ang nakaangkon sa minor nga injury, samtang ina-consolidate pa kung may casualty sa natabo nga insidente. 25 minutos makiligad sa alas 7 sa gabi. Sa iban pang mga balita sa Balita International. Parayon pang ang ginaimbestigahan sa mga otoridad na natabo nga sunog sa nabukid nga bahin sa Northern Cyprus. Sunod kay Bombo International Correspondent Joe Sinepete, nagbuligay ang Israeli kag British plane sa gud mapalong ang sunog sa Kantara. Nagamit naman sa helicopter sa mga otoridad sa din ilang nga gintutukan ang mga villages sang Flamodi kag Ardana. Nagresulta naman ini sa pagkasunog sang 48.5 million square meters sang kadutaan. Nagpadala man ang Israel sa 2 ka firefighting planes kag transport aircraft agud magbulig sa pagparalong sang kalayo. Nibaloan nga mismo sa Israeli Prime Minister Naftali Bennett kag Foreign Minister Yair Lapid ang nagpanguna sa pagpangayo sang bulig sa firefighting operation. Bali, diri lang gid sa mga village, sa mountain. Kay every summer, amo ning katabo, sir. May safaris, fire, every year, summer. O per may giniga katabo. Okay. Kay grabe ang kainit. Bali, may hindi man gid siya ang village nga do kumbaga do taniman amo na bala. Do pa ang mga grass para sa mga kabayo amo na amo. Ang nabalaan nila tungod ng grabe sa kainit diri. Amo na nga nag-cause ang kay every summer gakatabo na, sir. Madiyan si Bombo International Correspondent Joe Sinepete direkta sa Cyprus. Sa balita na sa negosyo magapatuman sa fuel surcharges ang Civil Aeronautics Board kung CAB umpisa sa Hulyo 1. Sunod kay CAB Hearing Examiners Division Chief Attorney Blem Moro, iyagin pahayag nga bangod sa fuel surcharges, lauman man ang pagsaka sa nga pamasahe
sa aeroplano bangod sa padayon niya pagmahal sang presyo sang gatong sa world market. Ang trip nga halin sa Manila pakadto sa Cebu ang may pagsaka nga 706 pesos sa pamasahe. Suna kay moro halos tanan nga airline company sa Pilipinas ang magapasaka sang pamasahe. Pahayag sang natungdan ang pagpasaka sang pamasahe ang nagabase sa kalayoon sang lugar nga padulungan sang pasahero. Nakadepende naman sa hulag sang presyo sang gatong sa world market ang pagsaka sini sa mga airline company sa pungsod. Samtang yaring ginapananaw nga paghulag sa presyo sang produktong petrolyo subong nga semana. Ang diesel ang ginalauman niya magasaka sang 1 peso tubtub 1 peso and 50 centavos ang kada litro. Ang kerosene ang magasaka sang 20 centavos sa kada litro. Ang gasolina ang magasaka ukon maganubo sang 20 centavos sa kada litro. Ini nang ikalima nga tion sulod na sang 5 ka semana nga nagasod-asod ang saka sa presyo sang diesel. Sa gasolina, posible siya sa oil sources nga mayara sang rollback. Posible man ini nga mag-compensate sang premium kag import cost. Posible nga sa Lunes pa mahibaloan o kung buwas mahibaloan kung may rollback o kung price hike sa gasolina. Sa Martes na Hunyo 28 mangin epektibo ini nga price adjustment. Sa ito nga reference rate, 54 pesos and 49 centavos ang US dollar, 39 pesos and 90 o kung 39 pesos and 20 centavos ang Singaporean dollar, 6 pesos and 94 centavos ang Hong Kong dollar, 57 pesos and 35 centavos ang euro, 14 pesos and 52 centavos ang Saudi Arabian Real, kag 66 pesos and 81 centavos ang British Pound. Sa presyo naman sang gatong sa may distrito sa Lapas, una kita sa Shell, 89 pesos and 61 centavos ang diesel, 86 pesos and 40 centavos ang regular gasoline, kag 87 pesos and 6 centavos ang premium gasoline. Sa Petron, 89 pesos and 61 centavos ang diesel, 86 pesos and 41 centavos ang regular gasoline, kag 87 pesos and 10 centavos ang premium gasoline. Sa Caltex, 88 pesos and 25 centavos ang diesel, 82 pesos and 45 centavos ang regular gasoline, kag 83 pesos and 5 centavos naman ang premium gasoline. Oras sa Bombo, Philippines Alert Time, 29 minutos makrigad sa alas 7 sa gabi. Sa ito nga balita sa panahon ng low pressure area, uling nga nasiplatan sa east-southeast ang Surigao City, Surigao del Norte. Magalumon sa Baguio City, 92% ang chance ang magulan, 8 km per hour. Ang kabaskugon sang hangin, kaga 21 degrees Celsius ang temperatura. Sa bayan sang Naga City, 70% ang chance ang magulan, 8 km per hour. Ang kabaskugon sang hangin, 29 degrees Celsius ang temperatura. Sa Visayas, sa Iloilo City, 8 km per hour, kabaskugon sang hangin, 29 degrees Celsius ang temperatura. Samtang sa Kalibo, Tumananggalom, 19% ang chance ng magulan, 11 km per hour, kabaskugon sang hangin, 29 degrees Celsius ang temperatura. Oras sa Bombo, Philippines Alert Time, 30 minutos, makarigad sa alas 7 sa gabi. Napatigan mo, kabombo ang kapugusan nga pagpanagad sa Bombo News and Views Evening Edison. Magalaw sa Domingo, Hunyo 26, 2022. Antes, kita magtakop, aton balikan ang mga headlines sa top story of the day. Spokesperson sa AFP, ginpili bilang acting commander sa Presidential Security Group kag Senior Military Assistant ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ilonggo Bond, ginkilala sang Arts Council, England. Sa balita nasional, pagkasunog sa MB Mama Mary sa Bohol, paraing pang ginaimbestigaran. Ticket fare sa Pilipinas ginalauman nga magasaka. Sa Bombo News Analysis, may tigulo pinanid sang klase. Kami ang imo ng newscaster. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Sa pagtakop sang pinanid sang klase, lubos ang kalipay sang dughan, promotion, graduation, ginakalangkagan, bugal sang mga ginikanan. Ano ayhan ang natun-an nga ara sa kaisipan, nagdugang gidman bala ang kaalam, nga sa pangabuhi mapuslan. Bulahan mga kabataan, medalya na angkon paagi sa katutom, ginagiyahan sa mga ginikanan, gasakripisyo, malabot ang handom. Sa pihak nga bahin ang mga manunudlo, doble trabaho, ginakadtuan kag tudluan ang mga kabataan sa ila puluyan, ila binagid ang gakinahanglan. Ginabatas ang init, gakadulman sa dalan, ginalatas ang kahunan, kag talamnanan, ginakadtuan malayo nga kabarangayan, makita ang sitwasyon sang mga kabataan. Dalayawon mga manunudlo naton, gapanglakaton, bisan gaisahanon, handom, edukasyon maangkon, sining henerasyon sa pandemic nga panahon. Aton sila pasidunggan, tahuron kag palanggaon, handom ang masanag nga buwas damlag sang mga kabataan naton.
Mabuhay mga manunudlo namon. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Mrs. Oliva Espesor Magilio, retired assistant principal sang Dumangas National High School, Dumangas, Iloilo. Ikaw nga nagapamati sa Bombo Radio ang ginaagdaman sa pagpadala sang imo panghuna-huna kag pananawan. Paagi sa mga masunod, pagsulat sa Bombo News Analysis, care of DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mahimo man sa email address bombo_iloilo@bomboradio.info ukon sa pagpost sa Facebook account DYFM Bombo Radio Iloilo. Agod mapalayag man sa kahanginan. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman kamanubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kun mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kun bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas
sa lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanente. 41 minutos na nakalipas sa takna ng alas 7 sang gabi. Batyag ihatag inisang bunayag agud may balos ang imo gugma ang paghatag wala sa dua-dua dulaan na ang kadalok dulaan na ang kangilin agud ikaw ang balusan dasok sobra nagawan ang kaalwan dayon sang aton Diyos ikaw gid ang luwason. Tandaan huktan-ta sa aton nga dughan ang pulong sang Dios nga labing gamhanan tumanon ta sa adlaw nga tanan agud ikaw ang balusan dasok sobra nagawan ang kaalwan imo ipadayon sang aton Diyos ikaw ang luwason mag-isa
Mayang gabi sa mga kabombo naton na dari sa pagpangalagad ta sa may Bombo Radyo Iloilo. Walti ginakamusta naton ato mga kabombo dira nga subong ti ara nagapabilin sa ila sa tagsa ka mga puloy-an kag sa tanan-tanan nga mga kabombo ta dari sa syudad, dari sa sintang mabarangay sa may syudad sa Iloilo. Kag 42 tanan ka makabanwanan sa probinsya. Welcome lang dari sa pagpangalagad ta sa may Bombo Radyo Iloilo. Kag sa mga Facebook followers naton, welcome lang ha. Sa mga nag-upod diri sa papangalagad ta, kabay pangayara kamo sa mga matawhay nga mga sitwasyon subong. Sabta kamo ya nagapabilin dira sa tagsa ka mga lugar nga kung sa diin diin nga party man iya sa mga pungsuran nga ara kamo nakapahamtang sa kron. So sa gihapon ti welcome lang sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sa subong adlaw na kita iya sang Domingo kag pitsa 26 na kita 26 na lang lapit na mawagtang naman ang bulan iya sang Hunyo sa tuig 2022. Sulod naman ang bulan iya sang Hulyo. Amo nang liwat balantayan sa buwas ka adlaw ang proklamasyon no sa managdalaog nga mga politiko naton under sa uswag team kag may nakasulod nga isa naggabit sa ika-12 amo nang balantayan buwas nga adlaw ang proklamasyon sa managdalaog nga mga opisyalis naton diri sa may syudad sang Iloilo. So hindi naman kalabanan nga sa ila sa nadidaan na nga nagaserbisyong iban nagpa-re-elect naman lang ti nagabalik liwat sa pwesto kaya pamangkot sina ang masustener ka ma-maintain na nila ang tawag nga pagserbisyo sa mga pumuluyo naton diri sa syudad iya sang Iloilo mga kabombo. Kaysa mas temprano pa unsay kontrobersyal na ang mga sitwasyon sa unati sa bahin sang transportasyon sa local transport nga ginapatuman sa karon route plan, local transport route plan nga ginapatuman diri sa aton city government with coordination man diri sa may talatapan sang LTFRB. Amo nang ginapamangkot iban gini gamba ba kung ipatuman ni before sa election guro ti base damo na kalatumbalay guro mga kabombo amo nang mga iban nga mga kulumuron bisan di nga parte sa mga lugar particular sa mga barangay ang napakapektuhan mga negosyante naton kagaliwat nga tinguaon ta kay nakaset kita sa pila ka negosyante naton diri sa may syudad ko may Chimpota kag sa iba na lang public affairs kun ano gid man kay mahatag sila tagsa ka reaksyon man sa daw mapinot ka sitwasyon diri sang negosyo diri mismo sa may city proper area kay daw plano ya sang syudad naton nga daw palaptahon ang sentro sang negosyo in particular ti ang kalabanan kag majority subong damo sa mga establishmento ang napangapektuhan diri sa may syudad iya sang Iloilo mga kabombo. Damo pa di tanan nga mga kalyeryal ta diri damo negosyante daga pala ng puay kun libuton mo bala. Kay naghalog man sitwasyon sa trapiko pero naglaka naman ang mga tawo iya nga nagasulod ti guro ay man aton ginabasol ni sa pagpatuman sa nga local transport route plan LTFRB nga LTFRP nga ginapatuman posible man kay bangod man sa makamalahalon man sang tanan kag kakulang sang kwarta ideyahan mo man isa ka marason sa kung paano iya nga daw naglaka ang mga pila kag sulod nagiban sa dugay-dugay sa bulan sang tagkiliwi mga kabombo. So manatakan ta pagtabod man sa papangalagad naton diri sa may Bombo Radyo Iloilo kag ang report karon ni Bombo Rex Tibes mga kabombo. Ang iningangot diri sa pagpanawagan sang human rights naton baw. Human rights nga open gihapon kuno sila nga magbulig sa ginalapak ang kinamatarong sang isa sini katawo. Daw sa kalawigon ko na sa eksperyensya nga ni daw makukbalo nga daw may nagagawa iya nga silinti na buligan ko sa human rights kag ginalapak ang kinamatarong ko. Daw ni isa daw ay kukbati. Pero kapag panawagan sila, mabulig sila kuno. Ang PAW kag ang CITSAR niyo, ang Commission on Human Rights, dapat ko duway sing kinalis bala. Tadi gini isa na sila katuhog niyo. Isa na sila katuhog. Kay kung base mag-isa katuhog, base pa lang makaperform sila sang ila nga mga duties and function nga maghatag serbisyo sa mga pumuluyo naton mga kabombo. So ibalaon ta na karon
ang mga report nga pangtipon diri kay pabati taman diri sa papangalagad ta sa may Bombo Radyo Iloilo kag reaksyon sa tagsa ka mga operators karon ang iban subong damo pa sa operator iya nga way panagpaidalom sa kooperatiba special permit ang ginapanguyata nila kay siling tino may pagpangduwa-duwa kay may dapat ka PDAP share nga i-share sa kooperatiba surrender mo franchise mo kaya ang assurance nga mabenepisyo sina di dapat naplastar. Halimbawa, kung operator kakag madula kas kalibutan, ano ang take over sila nga magpanubli, nga mabaton ka sang share mo sa kooperatiba? Pwede ba lang membro sa pamilya mo? Amo nang isa kag ginapamangkot man. Sang pila ka mga operator karon, ilabi na gid mga individual nga operator niyo nga isa lang ka unit sang jeep ang nagabiyahe bala. Nga iga-face out sila. Pero, ma-share sila iya sang iban 20, ang PDAP share, may 30. Ti iban niya kahangla pa, kung pag modernized jeep, special permit pa lang. Ang subong, kag on process pa, ang manufacturer sini, nga masupply sa tagsa ka mga kooperatiba naton, mga kabombo. Inatanan na, nga mga napreparar ta, bantayan diri sa pagpangalagad ta sa may Bombo Radyo, Iloilo. Yari pa ginagdugang nga lanton, upod sa kay Russell Hornadal, mga kabombo. Ang lanton, ang halad sa mga kabombo naton, partikular sa mga merkado, dira, mga kabombota, nga nagapararindahan ba maulanon subong chimpo, Ang mga barangay da, along-along, kay daw medyo ga ulan naman, daw kabudlay sitwasyon basta magtupa iyang ulan, sa tagsa iya ka kahaponanon, mga kabombo. Yari ang lanton ni Russell Hornadal para sa mga merkado ta, nga ara subong nagapabilin, mga kabombo. O kamatis da. Kami magkaon uga, no? Tutok, Chris. Adlaw-adlaw na lang imo nga makitaan tao sa tindahan. May mga isdaan, may mga karnihan, ug mga utanan. Bisan ano na lang nga makwartahan, basta maayo lang. Makatibawas gid, basta ikaw ang magbisan gid lamang. Hindi ang sitwasyon sa atong tindahan, sa adlaw nga tanan. Tuman gid kasako, halos kapahuway ang nagabantay. Bisan sa pagkaon, halos malipasan, customer matender lang. Daw ano kabudlay, kung di mo batyagon ang ila sitwasyon. Pangabuhi sa tindahan, may kasubo, may kalipay man. Ulanan sila initan, ara sa pwesto kag sige lang. Mientras ginabaklan, wala kaso ang init kag ulan. Importante makabenta, may itusto sa pamilya. Sitwasyon sa atong tindahan, sa adlaw nga tanan. Tumanggi ka sako, halos kapahuway ang nagabantay. Bisan sa pagkaon, halos malipasan, customer matender lang. Daw ano kabudlay, kung di mo batyagon ning ila sitwasyon. Pangabuhi sa tindahan, may kasubo, may kalipay man. Ulanan sila initan, yara sa pwesto kag sige lang. Mientras ginabaklan,
Palakaso ang init kag ulan, importante makabenta, may tusto sa pamilya. Adlaw-adlaw na lang imo nga makitaan, tao sa tindahan. May mga isdaan, may mga karnihan, kag mga utanan. Bisan ano na lang nga makwartahan, basta maayo lang. Makatibawas gid, basta ikaw ang magbisan gid lamang. Makatibawas gid, basta ikaw ang magbisan gid lamang. Para sa mga merkado naton, no, mga vendor sa tuda nga subong tinagapabilin pa bisag gabi ara sa merkado ta para ni sa inyo nga tanan, mga kamombo. Pro sitwasyon ka merkado naton, no, sa pagparihab ka mga merkado ta. Antis paron tagid ning parte sa area kalapas ni bantay ka bala nga kuning kaso transfer na mga vendors naton sa bag-ong ging kayo ka kontraktor da. Karamutsing naman nimo. Sidanay karamutsing ni daw. Kabay pa nga way si may makalatumba nga matigula nga mabendors na to matabo da kay kun nali gani nga magarabi tagiti ka adlaw. Away mga daway sa mga ventilasyon ang pagpamtang da daw pariyo ka lang yang nga ginauben kada kumatabo ni sin ang ibabaw ka atop. Ang dingding niya sin man. Doy pat mga sulungawan da. Tapos ang paghuyop pagdapya sa hangin niya daw ay suludlan. Tila ba na ba ni kabay lang preparar na kamunadaan sa mga bulong sa iblad nyo sa pila ka mga vendors naton, mga maintenance na preparar gid. Para kuning kaso kung magbatyag ka lingin ulo nyo, amo nang dapat nga bantayan sa aton mga kabombo. Kag para sa tanan nga mga kabombo ta, lanton ni Kabombo Narceliero sang Gimaras. Grabe no. Ang lanton ang title sini, ang akon kabuhi kuno ay nasing pulos. Pero ribat ko ni ang title. May kabuhi ang pulos, ta. May pulos ang kabuhi ta. Basta ko ng tawo iya, may ara sang pagpaninguha, may pag-intsende, may paghangop. Kag ang importante sa tanan, may ara sang respeto, mga kabombo. Yari siya. Tarawon tabi kung nga walan ang pulos ni. Dapat tandaan sa mga kabombo ta. Hindi pagulihi ang tanan, hindi madulaan tapos ang paglaom. Ang amon kabuhi wala na sing pulos, ginbalusan na karon kapalaran nga malaw, ginsikway na ako sang sang akong kasalanan, pagbiya ko lamang. Antuson ko na lang ang akong tinangatan, dili na magbalik sa imo nga kiliran. Sang gugmang butigon nga walay kapuslanan, ginbuslan sang kasakit ining akon tugan. Kay ako mahuyang sing balatyagon, intuga sang makagagahom, bisan pa si Adan nagsayop nakidlang, bangod sa kaiba ginsulay na lamang.
siyagon intuga sang makagagahong bisan pa si Adan nagsayop nakidlang bangod sa kaiba ginsulaing na lamang ang akong kabuhi wala na sing ulos ginbalusan na karon kapalaran nga malaw insikway na ako sang mahal na Diyos sang akong kasalanan pagbiya ko lamang sang akong kasalanan pagbiya ko Tandaan sa makabumbo naton ang aton kabuhi may ara gid sang kapuslanan. Kag dapat tandaan ang kabuhi ta isa lang, kag ini nga kabuhi dapat naton iya paghahalungan mga kabumbo. Ha? Sa kuno nga klase ka mapaagi nga paghalong dira una ti ang pagsalig kag pagtuo sa labaw sa tanan sa aton nga makaako iya importante na. Dira dato dapat igatugyan aton sili nga kabuhi mga kabumbo. Kag dapat halungan nyo man ha? Nga hindi ka mo nga maglubog sa tawag nga kasalanan, kag pagpanglimbong, kag pangpangtunto sa aton nga mga isig kapariyo mga kabombo. Kag yarpe dugang lanton para sa iban nga gusto nga batsyag sang gugma, ang lanton ni Ilongga Guapa mga kabombo, ang handom sang isa sini ka nagabatsyag sang pahigugma nga ang iya kahagugma nadula diri sa sila nga kalibutan amo na ang iya nga ginakanugunan. Gani sa makabombo naton, kung maagdan nyo ini nga mga salin sa inyong pagpangabuhi, dapat hindi ka mo madulaan sang paglaom ang aton kabuhi iya may arasing dapat katadlo nga padulungan mga kabombo. Higugma ko, ikaw lang ang sa panumduman ko, ikaw lang ang sa kabuhi ko, bisan din ka man, ikaw lang ipirmi sa panumduman ko, na ikaw pa ang nakilayo samtang ang dughan ko nakasubo hindi madula sa panumduman kung toba ko buhi pagabalunod ko sa lulubngan lauman ko ang gugma mo bisan sa katulugon ko bangod ang paghigugma ko tuhoy lamang sa imo walang pulos ang kabuhi ay nadulang sang hinali ang pangpagal na uman ko ang
Tani kaupod ka mga kabombo, pero kung ang imo ginakaupod nga pinalangga sa imo pagpangabuhi ang nauna diri sa sininga kalibutan, mga kabombo, dapat tandaan sang tanan ngang inang pag-upod ninyo may ara gid na sing tion. Kung may tsansa nga mangita ka sang iban nga mangin kaupod kag daw ma-inspire ka man lang, mas tabing maayo gid ya mga kabombo. Kag sa mga kabombo ta, sa mahilig ya magtabo-tabo bala, mahilig magtabo-tabo kag kung madakpan ka gani tapat ka, ati amo nang pinakamasadyagid sa pagpakabuhi diri sa sininga kalibutan. Para sa mga kabombo ta, lanton ni Rolando Garcia sang Concepcion alias 1434. Ari bala siya? Halong gid madakpan ka mo Halong gid sa nagatabo-tabo mga kabombo. Kay kung madakpan ka gani, tapat ka gid. Sang ako nagahulat sa kasagingan, sa cellphone ko ikaw akon ginatawgan. Wala ka naga-reply sa akon, lubat pala imo cellphone. Yari ako nagahulat pa sa gihapon, yaman pakita ka inday sa akon. Kapag naglabay lang ang kahapon nanon, wala ka mag-abot sa ginatabuan naton. Paghuga na sa kasagingan, naglingas ako kag kinulbaan. Dayon ko tindog sa ginapungkuan, kaghana madalaga. Nakatapak pa ako sang hindi amo, sang mag-agi ako sa puno sang Indian mango. Wala ko pagbaliha kon ano ato, sa sobra ko nga palagyo. Paghuganas sang kasagingan, naglingas ako kag kinulbaan. Dayon ko tindog sa ginapungkuan, kaghana madalaga. Mabudlay gid ang kawat nga paghigugma, ilabi na gid kon ikaw ang kapangireda. Kay wala gid siyang naabutan ini nga maayo, dako gid nga problema, sakit pa sa ulo. Paghuganas sang kasagingan, naglingas ako kag kinulbaan. Dayon ko tindog sa ginapungkuan, kaghana madalagan. Gani ang mabilin ko na lamang sa inyo, mga amiga
ko karon kag mga amigo. Mutatanta ang pangirido kag pangirida para di kita madisgrasya. Ilabi na gid ang kawat ka paghigugma para magtawhay ang aton pamilya. Para sa tanan, likawan ang kawat-kawat gagugma para magtawhay ang aton nga pamilya. Kabombo, para rin sa inyo nga tanan, hulat tayo pa maghinuganas ng kakahuyan o kung ang kasagingan, mga kabombo, galikin dumalagan siya, dakop mo, sa makabombo naton. Kagyara pagid para sa makabombo ta, kay nagkakinarom-karom na, kag samtang ikaw ang ara sa imo sining lugar, nga kung sabihin ti samtang karum-karum bala, kumbaga kung sa mga kagahon ka pamanagbanag, pero kung sa kasisidbon nagabatyang ikaw sang tawag iya nga kasubo kag may ara sang pagtangla sa kalangitan kag paglibot sa imo panulukan sa malapad nga parte sa mga kaumhan. Yari ang lanton ni GC Marte, mga kabombo, para sa tanan. Kag samtay ikaw yara sa imo kilid sa imo puloyan, o kung ikaw yara sa imo sirikaumhan, o kung ikaw yara sa ibabaw sang kabukiran, o kung sang panghigaron sang kalalawran, nagamuni-muni sa imo maayong palabuton, kag sa imo nga buwas damdam. Gaisahanon sa tunga kawayak kag nagapaminsan ka pamangkot sang kaugalingon nga ayhan nagaantos sa init kaadlaw pinabunyagan sang banhas iadtong bukid sang maghapon kaulaya kagulpi lang magsinggit sa palaabuton dungan ka paghinga kakarabaw way kasiguruhan ang palaabuton sang anang mga anak madugay na nagaantos kapangahudlay ihatag niya anang kaugalingon kag ang tabas ugod para sila sa pangabuhi magapadayon kagulpi lang magsingkit sa palaabuton dungan sang paghinga kakarabaw kagulpi lang
magsinggit sa palaabuton. Dungan kang magtinga sang karabaw. Kaisahanon sa tunga kawayak, way naguta kagtabak, kapasalok na ang adlaw. Gaisahanon ang karabaw. Para sa mga kabambota, no? Ang mga paborito nga ralantunon sa mga party sa kauman, mga kabombo. Kagaman ang gusto naton nga ipabatsyag kay palabot sig dulungog iya sang tanan nga ang pagpangabuhi ta sarang man maanggid sa isa ka karabaw, no? Balamong karabaw dapat ya pasirungan man naton, hindi naton dapat ya nga ipabayan nga yara sa wayang. Kay amo ang partner sang aton mangunguma para nga sarang kita makatipon sa atong pagkaon para sa aton sila nga palaabuton, no? Amo na pinag importante sa tanan ang pagpaningwa nga bisan ikaw yara sa kaumhan, pero kung ara ang timbang nimo nga maanggid ta sa isa ka karabaw, maayo kag may ara kita sang maayo nga palaabuton. Pero kung ikaw ya way kagahatag importansya sa imo isig kapariyo nga nakit-an mo ang sitwasyon sa papagabuhi niya nga tama kabudlay, pero ginatulok mo lang nga way kaya sang pag-ulikid bala. So amo nang isa ka butang nga hindi dapat pamarisan mga kabombo. I-check tanay report ni Bombo Rex Tebes. Direktano biyang sabat sang gapanawagan kuno ang human rights. Ano white may nagapalapit na gid sa ilani nga gapangayo sang lawas non kinamatarong. O kung nalapak kinamatarong mo da bala mo human rights to pariyo malang nimo. Tindo sa kadamo man duman ito si no tong gani tong suspect tong kay Claire Gergos tong babae ito to gasala man to kagapalibog way met abogado gani. Si dapat na palapit mo sa human rights. Yari blang report na Rex Gwen? Yes, nagpanawagan ang Komisyon on Human Rights o CHR sa mga individual sa pagdangop sa ila opisina kung may ginapahayag na human rights abuses nga nalapas ang katapo ang Philippine National Police o PNP kagiban pa ng mga ahensya sa gobyerno. Ini ang sa tunga sang wala pa sa Japon kasulbaran nga mga paglapas sa tuwanon nga kinamatarong kag nagakatabo nga extrajudicial killings. Sa interview sa Bombo Radio kay Atty. Johnny Dabuco, direktor sang CHR Region 6, iya ginpahayag nga tanan ng mga kaso nga ginadangop sa ila ang ginapaagi sa maid nga evaluation. Suno kay Dabuco, hindi tanan ng mga ginadangop sa ila nga mga reklamo ang ila imbestigahan. Naibaluan nga ginakilala sa Commission on Human Rights ang importansya sa pagpabilin sang bulig kag sistema sang impormasyon agud masigurado nga ang mga reklamo kaangot sa mga serbisyo. Ginpahayag ni Dabuco nga katungdanan man sang Commission on Human Rights nga masolusyonan kag madangop sa insakto nga opisina sa gobyerno ang ginabato nila ng mga reklamo. At hagman sang natungdan nga nag-aatag man ang Commission on Human Rights ang libre nga legal advice para sa nagkakalinlain nga pagkakinahanglan. Lakip sa ginhatag sang bulid sang komisyon amo ang paghimo sang pleadings, simple nga legal advice kag paghimo sang sulat para sa mga opisina kung ang issue sang kliyente ang hindi sakop sa mandato sang Commission on Human Rights. Sa sining tinuon aton pamatian si Atty. Johnny Dabuco.
tanan open nga magkanto diri sa opisina para nga magnayo sa amon assistance kay public office man ini. This is for everybody, and we welcome kung sino man ang gusto nga magkanto diri or manawag or mag-contact man lang sa amin kag may palabot nga ginapangayo nga assistance sa opisina. So, diba, may isa ka individual na magapalapit to fight their right, ma-undergo na dyan sa investigation, sir? Easy kay may evaluation process pa man, kag investigation. Evaluation in the sense na hindi man lang kung may nagkanto dikit diri kag may nag-aligar nga oy amo ko sinigit violate, hindi man na automatic amo na nang matuod. So, i-evaluate pa na sa amon opisina kung bala nagsulod sa amon jurisdiction kay hindi man tanan nga kaso nga matabo o pwede hapan sa Commission on Human Rights mo. Kay karon na makuha na may overlap namon niya ang obraman sa iban. So, kung pag-evaluate na determine na magsulod sa amon jurisdiction, di makadak na kami sa amon investigation. To verify kung ano gid ka matuod ang ginaligar sa amon complainant. Sa Commission on Human Rights, ano ba sa mga scope of obligation or lubraw natin para makakakandak kita sa investigasyon? May ara nga by sector. Una, kung ang biktima by sector kung ang biktima member sa gina-consider namon nga vulnerable sector, pwede namon ina ma-investigar. Ano ini nga mga sektor? Women, children, indigenous people, PWD, mga sektor ina nga kung sabihin nagsulod sa among jurisdiction. Now, pwede man nga by nature sang klase sang offender. Now, generally, kung ang offender, security forces, may otoridad like police, Philippine Army, National Bureau of Investigation, PSIA, elected officials, amo ni sila ang mga offender, masulod na nila sa jurisdiction sa Commission on Human Rights. So it means halimbawa kung may mga under kita sa pagserbisyo kung sa government pa, sa inyo gid kami panto, sir, no? Yes, oo. Pero kung pareho nag-buyayaway sila sa tupad balay niya, sa ang tupad balay niya, hindi man tuya otoridad, di common crime ina siya nga ginatawag. While batik magsulod ng balkan nga naguba man tong dignidad niya or daw may violation man sa iyang kinamatarong, ina ang aspeto hindi na namon niya maintrahan kaya niya purely police matter ina. So hindi kami sinaka-investigar. Makasulod lang kami sa nagkanto sa police, tapos wala sa sapak ng police, why nag-conduct investigation ang police, then pwede na yan makasulod ang Commission on Human Rights. Not because nga sa away nila sa tupad sa balay nila, ang amon niya nga rason nga makasulod kami because ang aton otoridad wala nagahatag siyang atensyon sa aton pumuluyo. Dabatean si Attorney Johnny Dabuco, Director sa Commission Human Rights Region 6. So, man na importante kung mga simple man lang mga oral defamation niya, kung harassment man, una sarang kagid, una palapitan mo pulis. Kung daw, ano man, kung dapat nga ibalik kag i-refer sa barangay, maubra ang pulisya Tuturex, Buburex, sang referral, ibalik iya sa barangay. Dibla mo na? Tapos ang natungdan nga kapitan kay may referral ng pulis, ipatawag nga ipasumon itong ginareklamo. Kung daw inaiya, daw in between lang bala sa either pinamilya lang, tupad balay, nga away, puro kung daw sila nga tawag nga pariyoni nga away masulbar nga mga kaso ni bala. Kaya paano na imbestigaran ka Commission on Human Rights, Rex, ang pariyoni extrajudicial killing, nga ginasapuan lang nga ginpakigingan ka kag gintinggaan ng ulo mo, ginpinising ka, kagin tapok lang sa wayang, di masulbarahin sa komisyon na Rex, inang klase ka makaso? So duman bumbu PGB sa Commission Human Rights, nag-undergo man sa isang parallel investigation kung pwede tani nga halimbawa ang pamilya sang natungdan to nga nasapwalan to magpalapit sila sa Commission Human Rights, hindi lang gid magbase lang gid sa investigation sa mga kapulisan. Kay kun ang pulis karon
kapin pa kung related, lapit na naman tapos bulan, no? Domingo, subong, Lunes, 4 lang kadlaw. Kay may mga, base may mahingagaw, pantis, magpitsa 30, bala, Rex, nga lapakon, Yes. ang kinamatarong kaga. May ara naman, mamogtang naman, bla. Di bla? Yes, after ginabumbo po JP, no? Pero ginapangabagin natin nga kung pwede ganitani nga wala lang gid. Oo. Sa luwat, Mga party bukid ya, damo to ginalapak na matarong niya. Ang dapat tani i-assess sa natungdan nga hingi siya sa gobyerno ta. Mga laksamana isang duta. Mga ano to, iban yati gina damo sa mareklamo sa complaint and action sa bumbo di damo ka para lapit daw. Dares nga iban gani iya gin-advisean ta ti bagay guro na kay dugin lapak kay kinabatarong mo kay nabilong ikaw sa ano gid indigent daw pigado ka indigenous ka be. Oh. So dapat dito kagid kay way makita sing authority ya kita mag-guide bala kung din dapat iya magpalapit Rex. So sila gid ya may authority kay simpre sila ka intindi katawag nga layi mo. Mo pinaka-importante sa tanan. So kabay pa nga sa gapon sa mapumuluyo ta. Kapalapit ang daras sina nga dapat talupang doon sa ahinsya. Even though ang pulis naton niya dako maning rolyo kag papel nila, ang pawya kung mapailan ka kaso kag way kasing abogado, may kinamatarong ka magpalapit iya sa paw ang pamilya dara. Pero ang assurance naton kung ano ang kasiguraduhan nga kung daw inosente ka nga way ka nakakomiter sang kaso, ma-dismiss ayhan o kung mag-guilty ka Rex. Amo nang balantayan karon. Rex? Yes, Bumbo po JB. Salamat yan Bobo Rex. Hindi si Bumbo Rex Taves para sa Bamansang Radyo ng Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bumbo. So nabatan mabyan ang report ni Bumbo Rex Taves, no? Si base matingala kamo nga Rex Taves ang kapitan sa Divina Gracia Cap Rex Nuno Taves, no? May damo gambal ya ano kung si Cap ga report sa Bumbo Rex Taves. Nakatabuan nga daw pariyo lang ala nila. Mga kabombo diri sa atong nga pagpangalagad. Rixie Jan, puro dogin shortcut lang. Rixie Jan Taves. Amo ning pangalan niya. Grabe no, lapit-lapit na kay Peter Jan, no. So mo nang gusto nato na palabot sa idulungog sang tanan. So mo na dapat sa mga tanan nga makabombo naton, kung daway ka mo sing dapat naintindihan sa layi, may mga araman nga mga abogado naton nga mga mahapos man mo nga mapalapitan dira. Iba niya may mga acceptance fee pa na gani magpalapit ka ngayo kalaligan advice dira. Pero may dares nga iba niya nga mga abogado naton nga mga matarong man. Kaglabi na gid sa may public attorney's office PAW. Amo ganing tawag na nga PAW. Budlay lang kung may palapaw. Amo nang pinakamasadyada. Kaya mo man na, disay man na sa Commission on Human Rights, kapin pa sa maparte sa nabukid nga bahin sa probinsya dira. Mo sa mareklamo. So sarang ka mo yung makapalapit ko daw ikaw nga nabilong kaya sa pigado. Pwede ka mo dito makadirekta. Kung daw ay gitsansa nga nagkanto ka mo to kaga way ka mo gitagan importansya kanto rin sa Bumbo. Muna kay ngitala si Bumbo James dalom daw. Kaya mo na bilang gusto nato nagpalabot sa idulungog isang tanan. Lamang nga bisan paano magiyahan kag matagaan sang pagpahangop ang aton iya kubos nga mga pamuluyo mga kabombo. So magkaparambalik kita pagkatapos lamang sa importante nga mga pahanumdom. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundana. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala, himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig. 2 minutos tagid na nakalipas sa takdang alas 8 sang gabi. Yaran do ka kalanton. Para sa makabombuta, diri sa atong napapalakad, lanton ni Pinggoy, mga kabombo. Ari siya, sa pagpangalagad naton diri sa may Bombo, Radyo, Iniilo. Pinggoy, mga kabombo. Ari na hulat-tulat sa tanano. Para sa tanan, patuyong-tuyong, kumuda. I love you so much, ikaw akon pinalangga. You're the only one sa dughan ko, gapan nag-iya. I miss you so, kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. So promise me na ako lang ng tanan. Until the end, imo ako pag-aunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, do ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Hindi ka gid malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow to my life. Pagkabatunon ko, and now I learn how to survive. Now that you're gone, do ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I love you so much, lanton ni Pinggoy, mga kabombo, harad diri sa mga nagaupod sa papangalagad ta sa may Bombo Radyo Iloilo. Kahoy nga lawaan, request ang tanan, upod sa kay Jinko Kim, sang Pasig City. Yari siya, mga kabombo, Jinko Kim, Paklibar, sang Pasig City, kahoy nga lawaan, mapalawaan ta sa Antique, ha.
Sa may isang liwat inokit ko ang matamis nga litrang I love you. Bulak nga tapula nga ginhatag ko sa imo, pangako ko nga imo gid ako. Lakat sang panahon wala ko ginhuna-huna, palangga ko nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga amo ang saksi sang tanan, sa kugma natong subong nangilulubngan. Daw ginpihak ining kasing-kasing, sang ginuli mo ang akon singsing. Gugma mong nagluib, wala magtuman sang saan, pariho sang singsing kung naglupad. Lakat sang panahon wala ko ginhuna-huna, palangga ko nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga amo ang saksi sang tanan, sa gugma naton subong nangilulubngan. Kahoy lantaw-lantawon ko na lang, mapintas nga bagyo siya napukan. Sa nganyang nalaya sa gihapon mabasa ko ang inukit nga litrang I love you. Sa nganyang lalaya sa gihapon mabasa ko ang inukit nga litrang I love you. I love you. Ang inukit nga litrang I love you. I love you. Ang inukit nga litrang I love you. I love you. Ang ginokit nga litrang I love you. Full abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas. Why na kita chimpo mga kabombo. Kag salamat din sa mga Facebook followers nato na sa bilog nga kalibutan. Kag tanan man diri sa sudod kag probinsya sang Iloilo. So ini sa Bombo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo. Mga buyo kita para sa bukasyon sa pagkapari kag pagkarelihiyoso kag relihiyosa. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Umakagagahom kag walay katapusan nga Dios, sa imo wala nagakapaslaw nga gugma. Ikaw nagapadala sang mga ministro sa imo simbahan. Nagapangamuyo kami nga kabay ang mga pamilya magbulig agud ang binhi sang bukasyon magtubo sa tagsa kapuluy-an. Kabay nga madamo nga mga pamatan-on ang magasabat sa imo panawagan sa pag-alagad sa simbahan. Kabay nga magtubo sila sa paghigugma kag sa pagserbisyo, kag ila hakson ang misyon sang pagbantala sang maayong balita sang kaluwasan sa tanan nga katawhan. Amon man ginaampo ang mga yara sa formasyon, kabay nga padayon sila sa pagsabat sa imo panawagan, kag magmangin maukod sa ila formasyon sa paghanda sang ila kaugalingon, agud mangin mahigugmaon kag balaan nga mga alagad sang Dios. Amon man ginaampo ang Santo Papa, mga obispo, kaparian, diakono, ang mga relihiyosa kag relihiyoso. Kabay sila padayon nga mangin himpit sa pag-alagad sa imo, kag mangin buhi nga mga instrumento sang pagigugma kag paglaom. Bendisyon ni sila sa ila pag-alagad sa panong nga imo gintugyan sa ila. Buligi sila sa ila mga kabudlayan, kag pasanto sa sila paagi sa ila mga pagsakripisyo. Paagi sa pag-ampo sang mahal nga iloy, kabay sila mapahilayo sa tanan nga mga panulay kag kalainan. Ginapangayo namon ini, paagi kay Kristo, ang pinakamataas nga pari. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa sini nga pangamuyo. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. Sa ngalan sang Amay, sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Diyos nga Amay, makagahom sang tanan, mabubuhat sang langit sang duta. Nagato ako kay Jesucristo, Anak mabugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na matay kag ginubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw nabanaw siya nga nagaliling sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, naglingkod sa tuos ang Diyos nga Amay makagahom sang tanan. Gikan didto magakaripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginakaugdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi wala ting katapusan. Amen.
Amay namon yara ka sa langit pagdayaw ng imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginarian, matuman imong pagbuot, diri sa duta, subong sang sa langit. Hatagan mo kami yan si karon namon sa matagadlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga sala namon. Siling ang ginapatawad namon ang manakasala sa amon. Tagdili mo kami padaog sa panulay. Hinunool waso mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kay ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga seso. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Diyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kay ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kay ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuoran sa karon ka sa gihapon, sa matuig, sa mga kapiligan nga tanan kabay pa. Aton karon pamalandungon ang 5 ka misteryo sa himaya. Ang una nga misteryo sa himaya ang pagkabanhaw ni Jesus. Amay namon yara ka sa mga langit, pagdayawan ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman imong nga pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan si kanunahon sa matagadlaw, pagpatawaran mo kami sa mga sala namon, siling ang ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa panulay, hinulool wason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Yan kay sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Yan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Yan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Yan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Yan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Yan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami makasasala. Yan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa gisuguran sa karon sa gihapon, sa matuig sa kapinggan ng tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno.
kagdalang tanan nga makalag sa langit. Ilabi-lagi tong may dako ang kinanglan sa imaloy. Upotli nga kasing-kasing ni Maria, liso ang makasasala, ay hidwa nga misteryos sang himaya, among pagkayab ni Jesus sa langit. Amay namon iyarakas sa mga langit, pagdayaw na imong ngalan, umabot sa amon na imong ginarian, matuma na iyong mapabuti sa duta, silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan si kanon namon sa matagadlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Himaya Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan niya tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kahit sa impyerno, kagdala ang tanan niya makalag sa langit, ilabay to may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Upotli nga kasing-kasing ni Maria, liso ang makasasala, ay katlo nga misteryo sa imayang mapagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles, kay ka Maria Santissima. Amay namon yara ka sa mga langit, pagdayawan ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong nga ginharian, matuman imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami yan siganon namon sa matagadlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, sili nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panalay, hinunuulason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami makasasala,
Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, ilampo mo kami makasasala. Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, ilampo mo kami makasasala. Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, ilampo mo kami makasasala. Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, ilampo mo kami makasasala. Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, ilampo mo kami makasasala. Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, ilampo mo kami makasasala. Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, ilampo mo kami makasasala. Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, ilampo mo kami makasasala. Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, ilampo mo kami makasasala. Yan sa oras ng aming kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran sa karo kag sa gihapon, sa matuig sa katuigan nga tanan kabay. O Isus ko, patawaran ang amon mga sala, luwas kami sa kalay sa impyerno. Kag dalan tanan ni makalag sa langit. Ilabi na gidyad tong may dako ang kinanglan sa imong kaluoy. Putli nga kasing-kasing ni Maria, liso ang makasasala. Ay kapat nga misteryo sa Imaya, ang mahimayaon ng pagpasaka kay Maria Santissima sa langit. Amay namon yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginarian, matunga na imong pagbuot diri sa duta, siningsang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sigano namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padawog sa panulay, hinunool wason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Himaya Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, kag Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga kataigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala, luwas sa kani sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan makalag sa langit. Ilabi na to may dako nga kinahanglan sa ibaloy. Uputli nga kasing-kasing ni Maria, iso ang makasasala. Ang ikalimang misteryo sa himaya, among pagkuro na kay Maria Santissima, nga reyna sa tanan ng mga angeles nga mga santos sa langit. Amay namon yara ka sa mga langit, pagdayawan ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman imong nga pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan siganon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sibuoy na patawad namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga balay. Kinulo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan sa Jesus. Santa Maria, Ilay San Diyos, igampo mo kami makasasala. Nilagay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa amay kag sa anak kag sa Espiritu Santo. Subong sa gisuguran sa karon sa gihapon sa matuig sa kamatayan nga tanan kabay pa. O Isus ko, patawaran ang amon mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdalang tanan makalag sa langit. Ilabi na gigiyat ng may dapong ang hinanglan sa imong patuloy. Upotli nga kasing-kasing ni Maria, bisuang makasasala, magimaya ka reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon, magimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga kinanubol mga anak ni Eva. Nagabalingakol kami sa imo, nagabako ang nagapanangis sining luta nga luhaan. Tala malampo namon, ilingig mo sa amon yan na matang manunoyon. Kag sa ubos matapos ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santo sang tiyan mo, o maluluyon, o may humaon, o matamis ulay ang Virgin Maria. Ilaluyo sa santo sang Diyos, igampo mo kami. Agod maging takos kami sa mga pinanakda ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pagampo. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapagkabanaw sa imong anak. Ginago mo para sa amon, ang dulot sa kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay hatag mo sa amon, ang nagapamalandong ka nagapangamuyo sining mga misteryo, sang Santos nga Rosario, ni Santa Maria Virgen, nga amon masunod ang iya ginatudlo, kamabato ng iya ginpanaad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Imo nabatian ang pagpangamuyo sang Santos nga Rosario nga nagaampo nga ang aton pungsod ang maluwas sa dako nga kahalitan kag kamatayon nga tuga sang Coronavirus Disease 2019 o kon COVID-19. Tubtob sa liwat buwas, 9:00 ang takna sa gabi diri sa DYFM Pombo Radio Iloilo, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Pombo.